Sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Hulyo 7, tuig 2022. Sa mga kabombuta live nga malantaw ang Bombo Hanay sa udto sa Facebook page sang Bombo Radio Iloilo. Sarangman nga malantaw live sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radio Iloilo. Sarangman nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Maging updated karon sa madalakuan kag mga nagapaurang mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini ang imo alaga nimo ang Corman Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon yari madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Mayor Jerry Treñas imbitado sa fellowship dinner sa Malacanang. Kaupod si President BBM. Hibalon man naton sa sining pagpatindog man sa syudad sa Iloilo sa modernized daycare center. Kag sini iyang adlaw buksan naman, no? Ang public library dira sa Maya Santa Filomena sa distrito iya sang Arevalo. Si Mayor Jerry Treñas nagbasa iya karon sang story sa mga chikiting, sa mga kabataan. Dugang pa nga mga balita kag impormasyon tikod terminal ma-operate pa ihan. Ini kasunod sang pag-suspend temporaryo sa local public transport route plan, no? Kag pagbalik sa mga daan siniyang ruta. Di nagapamangkot karon kon ang mga may biyahe mula Dumanggas sa din sila ma-parking sa Tikon Terminal o ukon diri sa may bahin karon iya sang Festive Hub sa Transport Hub rather sa Festive Walk. Iban pa nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Ano ang resulta pagid sa bahin naman niya karon sa LTFRB sa ginpanigay nga sinapol with the Public Safety Transportation and Management Office. Kagapon di araman gani ang presensya ni Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna. Ang as per information diri sa aton sino makabombo among magauyat sang committee chairmanship sa transportasyon. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, mga modernized jeepneys o kunining mga minibus nga may biyahe uton Dumangas nagareklamo kay ginabanggaan sila sang mga tricycle driver padulong dito sa may Port of Dumangas. Di kon magsakay sila kuno, why sila nagapasakay sa pasahero, dito sila yung nagabaton sa pasahero, sa ilaman sining nga teritoryo di layo-layo pa, nagatsabaw diri karon ang mga pasahero. Aboning mga dalagkuan, mga balita, issues, kag impormasyon, tutukan ta diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto. Samtang sa aton sino mga kabombo, dumduman nyo to ang dumduman nyo tong kontrobersiya nga nagpatunga para sa kay Negros Occidental 3rd District Congressman Arnie Teves, no? Kag isa sa mga Tulfo brothers. Ang ginatumod ta ining si Ben Tulfo. Tini sila ang talk of the town man sa Silimantinyon, no? May kantanan iya sa pagduso man ni Congressman Arnie Teves nga Islan, no? Islan ang pangalan sang Ninoy Aquino International Airport sa aton sino kabombo, no? Sang Ferdinand E. Marcos International Airport. Kag si Ben Tulfo karon nagapangatubang man sang cyber libel case, batok iya sa Ilonggo nga abogado. Sa aton sini karon niya magkabombo, duwa sila sa aton sini matag palamati, duwa sila pakigbato man sa tagsa sinila ka mga battles sa aton sini matag palamati sa mata karon niya sang
pumuluyo kag sa mata sang husgado si Tulfo tumangon niya gini ang kaso nga cyber libel siya sa Ilonggong abogado. Kag si Congressman Arnie Teves idamo ng ambal ano ning klase nga lihok iniya pa sip-sip sa Marcos administration. Istoryanta na dugang karon sa aton sinipray nga pagpangalagad sa gihapon diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby maulano ng aton sini nga tiyempo ang syudad sa Iloilo. May mga nagakigo man sini nga preparasyon sa bahin karon niya sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Pero hibanon tanay ang pinakaling lakat sa panahon man koneksyon naton sa Pag-asa Iloilo. Anong lauman naton bilog adlaw bala mangin maulano naton sini nga panyempo diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Standby kay istoryahanta na sa aton siniman padayon iya nga pangalagad. Sa mga kabumbo naton nga nagapamati, subong atensyon kapin pa sa mga mahilig magkaon sang pansit kanton. Tapos gid paborito gini nga daan nga snack ko ang pansit kanton. Why man isa may ginapili sini nga tsimpo mo. Pwede mo ni nga mangin pamahaw, butangan mo sang sunny side up nga itlog. Bauti, kampiyon Amo ning isa sa mga paborito gid nga kanon. No? Comfort food, kumbaga. Tapos parisan mo bisang mainit-init nga kape. Ini gani, parisan mo sang iced coffee. Sampat gini dayon, may garlic bread kami dayon. Agoy! Pero, sa aton sinma kauturan, dito iya sa Europa, ginapa recall nilaw ang pila ka mga batch dito banwa sang Filipino instant noodle brand kay kontaminado sang makahlalit nga kemikal. Istoryanta ni karon sa aton sini nga pagpangalagan check kanay naton si Sir Rolly Cuenca direktamente karon sa Pag-asa Forecasting Center Iloilo. Sir Rolly, si Bombo Chama yung udto. Yes sir, mayong udto sir kaga sa aton man yung mga tagpalamati. Aman itong latest weather update sa subong adlaw, Thursday, July 7, year 2022. Sa karon Intertropical Convergence Zone or ITCZ ang nag-eepekto sa Southern Luzon, Visayas, kag Mindanao. Kanibangon sining sistema, ang Western Visayas maka-experience sa nga magalumon nga kalangitan kag may mga lapta-lapta nga mga pagulan-ulan, pagpangilat kag pagpanaguob. May nang hangin na bagat na nakatungdan ang magadalasang makanay nga mga pagbalod sa kanagatan. Para sa aton forecast range of temperature, kita sa 25 to 31 degrees Celsius ang aton adlaw, nagbutlak alas 5:33 kainas ang aga, magatunod din siya alas 6:16 karon sa kasisidmon. Kagamon na itong latest weather update talindi sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Hello sir. Expectaron naton nga magalawig pagid ini ang tsimpo naton nga mangin maulanon. Yes sir, gina-expectan naton no base man sa aton nga extended weather outlook by July 10 same weather condition kita sa gihapon no. So in short ang aton nga whole nga semana is either nga magalumon sir kag may mga lapta-lapta nga mga pagulan-ulan. Bawat hasta gini gali sa weekend ni hasta gini sa Domingo maulanon tsimpo ta. Yes sir, base sa aton nga extended weather outlook sir no by July 10 or Sunday still same gapon ang aton nga weather condition. So dapat in a way do preparahan man sa aton sini nga mga kabomboy ni maulanon sini nga tiyempo. Thank you so much Sir Rolly, mayong udto sa liwat. Yes sir, thank you mayong udto man. Deriwavit si Sir Rolly Cuenca nagikan sa Pag-asa Forecasting Center Iloilo Pag-asa Doppler Radar Station. Mangin maulanon ang simana naton sa aton siniya karon nga mga kabombo sandigman sa weather outlook sa Pag-asa Iloilo hasta pa kuno ini sa Domingo. So stay ko may mga nakaschedule kasi ni banwang mga hilikoton bala, no? Posible mapiktuhan gid ini kay man maulanon sini ang tsimpo. Kung maulanon gani ang tsimpo damo sa mga bagay nga kung kaisa daw hindi mo na mahikot bala kay ang maulanon sini nga panyimpo kung kaisa ang epekto sini sa imo lawas do nagkatalaman bala Bumbukris no. Ang gusto mo na lang niya mapungko, makaon, malantaw abi sa Facebook live da sang Bombo Radio, mamati sa Bombo Radio.
Ang imo siniyang kuntani makahikot-hikot kapag ina kung ano mga ulubrahon mo mga outdoor bala apektado. Pero kung sa sulod ka lang sang panimalay, pwede ka man yan makapropanghimos na makapropamanday sa sulod. O propamanday ginagmaya. Para nga ti mapuslanon lang imo sining weekend. Kaupod sa imo sining pamilya. Anyway, dugang ang mga balita kang impormasyon tutukan naton diri sa pagpalayag sa bumbuhanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Subok nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1790. Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, daritang Bombo Network News Noontime Edition, araw ngayon ng Webes, Hulyo 7 na 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang Presidential Anti-Corruption Commission at ilan pang ahensya sa Malacanang sa ilalim noon ng dating Administrasyong Duterte tuluyan ng binuwag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala naman, bilang ng mga Pilipinong walang trabaho sa bansa, pumalo na sa mahigit din daw sa 2 milyon. Ang DILG naman nagsumite ng rekomendasyon kay Pangulong Bongbong Marcos sa gitna yan ng ilang suhestyon na ipagpaliban ang barangay at SK elections. Samantala pa rin, ang Pangulong Marcos inaprubahan din ang panukalan ng Department of Health na pag-require na rin ng first booster dose laban sa COVID-19 para masabing fully vaccinated na ang isang individual. At sa international news naman, mga top officials na nagre-resign sa gobyerno ni UK Prime Minister Boris Johnson patuloy pa rin nadadagdagan. Samantala, ang paglikas naman sa mga sibilyan sa may Donbas region, puspusan na rin ang pagkilos habang kumikilos naman ang tropa ng Russia patungo sa may eastern Ukraine city. Sa sports balita, ang bagong lipat sa Minnesota Timberwolves, si Robert Gobert, hangad din na umabot sila sa NBA Championships. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracot at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Tuluyan na ngang binuwag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Presidential Anti-Corruption Commission o PACC at ang Office of the Cabinet Secretary. Sa inilabas na Executive Order No. 1, ipinag-utos ni Pangulong Marcos ang paglilipat ng kapangyarihan at trabaho ng PACC sa Office of the Deputy Executive Secretary for Legal Affairs. Nilinaw naman ng naturang Executive Order na itutuloy pa rin ng Malacanang ang mga kasong hinawakan ng PACC. Maliban kasi sa PACC ay binuwag na rin ang Office of the Cabinet Secretary at lahat ng trabaho nito ay ilalagay na sa ilalim yan ng direct control at supervision ng Presidential Management Staff. Pinatitiyak naman ng Pangulo na lahat ng mga maapektuhang personnel sa abolition ng naturang opisina ay mabibigyan pa rin ng kaukulang benepisyo. Alinsunod pa rin yan sa ipinag-uutos ng batas. Samantala sa hiwalay naman na Executive Order No. 2, ipinag-utos naman ni Pangulong Bongbong Marcos na i-reorganize at palitan ng pangalan ang Presidential Communication Operations Office. Patungo yan sa pangalang Office of the Press Secretary, subalit pareho pa rin ang magiging tungkulin nito. Samantala naman sa ibang balita, nadagdagan pa ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho sa bansa noong nakalipas na buwan ng Mayo ng taong kasalukuyan. Ayon sa nilabas na report ng Philippine Statistics Authority o PSE, ay sinabi ng Civil Registrar General na si Undersecretary Dennis Mapa sa ginanap na nitong press conference kaugnay sa Labor Force Survey results, pumalo pa raw sa 6% ang unemployment rate sa Pilipinas noong buwan ng Mayo na may katumbas siya na 2.93 million
na ating mga kababayan na walang trabaho. Mas mataas ito kumpara naman sa naitalang 5.7% na unemployment rate noong buwan ng Abril o nasa 2.76 million na kabuang bilang naman ng mga individual na walang trabaho. Ngunit mas mababa naman ito kumpara naman sa 7.7% na jobless rate na naitala naman noong nakalipas na Mayo ng taong 2021. Paliwanag pa nitong si Undersecretary Mapa, hindi daw kasi lahat ng nadaragdag sa labor force participation ay tuluyan nakakakuha ng trabaho. Samantala sa kanya pang report, nagkaroon din naman daw ng pagtaas din naman sa employment rate sa nasabing buwan na pumalo naman sa 94% na mas mababa kumpara sa 94.3% na employment rate noong April ng taon pa ring kasalukuyan. Samantala naman sa ibang balita, yung kongresista na naghain ng panukala na magsagawa ang Pilipinas ng charter change, nagpaliwanag sa Bombo Radio. Yan iba pang mga balita mula naman kay Bombo Gerald Olip. Bombo Elmar, Bombo Ever, napapanahon na raw para muling isulong itong charter change dito pa rin sa bagong administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales Jr., itong chairperson ng Committee on Base Conversion, nilinaw din itong hindi raw self-serving itong panukala at sa katunayan ay matagal na itong isinusulong. Anya, inihain na ito noon pang 17th at 18th Congress at sa ngayon ay pwede naman daw itong pag-usapan sa ikatlong pagkakataon dito sa Kongreso. Malaki rin raw ang pakinabang ng naturang panukalang batas sa mga susunod na mga lider ng ating bansa dahil pwede nilang ipagpatuloy ang mga nasimulang programa. Sa panukalang charter change, mabibigyan ang presidente ng bansa ng 5 taong termino na mayroong re-election. Pero hindi na ito makakahawak ng anumang posisyon sa gobyerno pagkatapos ng kanyang termino. Ganyan din yung mangyayari dito sa Vice President. Magkakaroon din ng 5 taong paninilbihan ng 5 taon at mayroong re-election. Nais ni Gonzales na maragdagan na itong 3-year term ng elected local officials maging dito sa mga congressman ng 5 taon. Pero ito ay para sa 2 termino lamang. Pero hindi kasama dito yung mga barangay officials. At narito pa ang tinig ni Pampanga 3rd District Representative Gonzales sa panayam ng Bombo Radio. The mode is on us. Number 2, CONCON. Number 3, People's Initiative. So ito po ang sinasabi ko dito is on us. Constituent Assembly of on us. 3/4 vote of Congress. Yan po. So yan na yung naging panayam ng Bombo Radio kay Representative Gonzales. At itong 19th Congress ay magbubukas sa July 25 at yan ay halos isang buwan bago nga itong pag-upo ng bagong Pangulong si Ferdinand Bongbong Marcos. So ito nga malinaw na hindi ito self-serving. 3 beses na ito, pangatlong beses nang inihain dito sa Kamara at si Representative Gonzales matatapos yung kanyang termino. Ang makikinabang dito, Bombo Elmar, ay yung susunod na magiging Pangulo ng bansa at yung mga susunod na leader, Bombo Elmar. Isa pang tanong dyan kung talagang napapanahon ito sa ngayon, kung magiging abala sa paggamit sa lingang batas, merong mga malalaking problema rin kinakarap ng ating bansa, Bombo Gerald, yung pag-recover sa pandemya, ekonomiya, at sinasabi pa rito yung paghanda rin sa food crisis, food security, yung mga trabaho. Bombo Gerald, paano sagot yan ni Congressman Dong Gonzales Jr., Bombo Gerald? Kaya nga, Bombo Elmar, itong pandemic yung tinututukan, lalong-lalo na yung food crisis at pwede naman nilang isingit ito sa kanilang usapin. Pero ito nga, medyo masalimuot, Bombo Elmar, dahil mayroon pa dyan yung nagpapanukala ng iba pang form ng government doon naman sa Senado itong ipinapanukala noon pa na pagbabago rin sa saligang or itong form ng ating government, itong federalism. So tignan natin, Bombo Elmar, kung matataraka ito dahil itong charter change na ito, bata pa ako dito, Bombo Elmar, ay tatalakay na talaga ito, yung forma ng government na yan
At kung talagang napapanahon na nga ngayon dahil mayroon pa tayong kinaharap na mas matinding problema itong pandemic na dulot ng COVID-19, maging itong problema ngayon dito pa rin sa itong food crisis na tinatawag, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates sa yan, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, susundin umano ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. itong Republic Act 11709. Ito po yung batas na nagpapahintulot na magsisilbi ng 3-year fixed terms ang ilang matataas na opisyalis ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Ito naman ang pagtiyak ni Press Secretary Trexie Cruz Angeles sa Malacanang. Ayon sa kanya na kailangang sumunod daw ang Pangulo dahil sa ito naman ay ganap ng naging batas. Kaya naman asahan daw na magtatagal pa rin sa pwesto hanggang taong 2023. Itong si AFP Chief of Staff General Andres Centino. Batay nga sa batas na bukod nga sa Armed Forces Chief of Staff, maupo rin ng 3 taon ang AFP Vice Chief of Staff, ang Deputy Chief of Staff, ang Commanding Generals ng Philippine Army, ang Philippine Navy at Philippine Air Force, maging yung Inspector General at Chief of Unified Commands. Sa ngayon ay dito kay Secretary Angeles, wala pang listahan ang Pangulo kung sino ang posibleng pumalit naman kay General Centino kapag natapos ang termino nito sa susunod sana na taon. Sa mga karagdagan pang balita, nagsubmiti na ang Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Benhur Abalos ng rekomendasyon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa pagsasagawa ng barangay at SK elections. Sa gitna na rin ito ng ilan pang mga suhestyon na ipagpaliban muna ito. Hindi naman idinetalye pa ng kalihim kung ipagpapatuloy ang nakatakdang barangay at SK elections sa Desyembre 5 po yan o ipagpapaliban muna. Sa ngayon kasi ay aantayin na lamang muna anya ang magiging anunsyo ng pamahalaan hinggil sa naturang usapin. Una nga rito ay ilang beses na rin na naantala ang nakatakdasan ng October 2016 na barangay at SK elections. Umani naman ng samut-saring reaksyon ang posibilidad ng postponement ng barangay at SK elections kung saan may ilang pabor at mayroon namang tutol na ipagpaliban ito dahil magbibigay lamang anya ito ng oportunidad sa ilang mga incompetent na mga local officials at personnel na gamitin na bilang gatasan ang kanilang hinahawakang posisyon sa mga barangay. Samantala, sa iba nating mga balita, patuloy pa rin nadadagdagan at nadidetect daw yung mga kaso ng mga highly transmissible na Omicron variants dito naman sa Pilipinas. Base nga dito sa latest genome sequencing na iniulat po ng Department of Health o DOH mula June 29 hanggang July 4, nasa 190 na po na kaso ng Omicron variant of concern at ng lahat ng sublineages nito ang nadetect. Nasa 185 dito ay local cases at ibang pasyente naman ang returning overseas Filipinos. Bagamat wala namang naitalang nasawi sa bagong mga kaso ng tinaguriang Omicron variants sa kaparehong genome sequencing run, nasa 43 rito ay itong BA.5 cases ang nadetect. Umabot naman sa 20 na mga kaso na BA.2.12.1 at nasa 7 naman na BA.4 cases habang nasa 21 naman ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 na wala namang lineage. Sa kabuuan, umaabot na sa 7,919 ang kumpirmadong kaso ng Omicron variant dito sa buong bansa na nadapuan. Subalit sa kasalukuyan naman, yung mga hospital beds utilization sa buong bansa ay nanatili pa rin naman low risk sa kabilangan ng pagkakatala ng karagdagang kaso na mas nakakahawang Omicron variants dito naman sa ating bansa. Si Vice President Sara Duterte naman nakipagpulong sa top diplomat ng China na si Wang Yi. Alamin yan sa pagbabalita ni Bombo Anali Soberano. Nakipagpulong at nakipagkita si Vice President Sara Duterte sa top diplomat ng China na si Wang Yi. Kasabay ng pulong, nag-courtesy call sa pangalawang Pangulo ang Chinese government official na ginanap sa isang hotel dito sa Makati. Ilang opisyal din ang dumalo sa nasabing pulong, kabilang sina Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at Chinese Ambassador to the Philippines Wang Zilian. Ayon sa pangalawang Pangulo, nakapokus ang kanilang pag-uusap sa kung papaano pa mapalawak ang alyansa sa pagitan ng Pilipinas at China.
Sa mensahe ni BP Sara, naging makabuluhan ang kanilang pag-uusap ni Chinese State Councilor at Foreign Minister Wang Yi. Bago ang courtesy call ni Wang kay Vice President Sara, una na itong nag-courtesy call kay Pangulong Bongbong Marcos sa Malacanang. Dumating sa bansa si Wang noong Martes ng gabi kung saan personal siyang winelcome ng mga opisyal ng Department of Foreign Affairs. Kahapon, pinulong din ni Vice President Sara ang mga opisyal ng Department of Education kung saan tinalakay ang budget ng ahensya. Samantala, nakatakdang maglabas ng department order si Education Secretary Sara Duterte para magsisilbing gabay sa lahat hinggil sa plano nitong full face-to-face classes sa buwan ng Nobyembre. Pakinggan natin ang pahayag ni DepEd Secretary Sara Duterte. But I will also take the task with a reminder that we shall continue to find ways to improve basic education in terms of access, equity, quality, resiliency, and governance, to produce learners who can achieve their full potential as individuals who are responsible, skilled, knowledgeable, productive, and determined to achieve their dreams for themselves and for our country. We look forward to working with you as we take on the task of helping our children become our country's assets. Si Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala naman, sa iba nating balita, tumaas pa raw ang tinatawag na positivity rate o bilang ng mga nagpopositibo sa COVID-19 sa Metro Manila. At ayon nito sa ulat naman ng Independent Pandemic Monitoring Group na Octa Research at ayon nito sa fellow na si Dr. Guido David na naturang grupo, sumipa sa 9.8% ang positivity rate sa riyon mula sa 8.3% na itala naman nitong nakalipas na linggo. Nakapagtala rin naman iba pang mga lugar ng pagtaas o positivity rate na umabot na sa mahigit 10%. Ilan dito yung lugar at lalawigan ng Antique. Lumobo raw sa 20.6% ang positivity rate mula sa dati namang 17.1%. Maging yung probinsya ng Batangas, mayroong 10.7% mula sa dating 7.4%. Yung lalawigan ng Cavite, nakapagtala ng 13.2% mula sa dating 11.7%. Ang Iloilo naman ay 10.1% mula sa dating 7.2%. Ang Laguna ay 7.3% mula sa 10.3% na pagtaas ng kaso ng COVID cases. Yung Pampanga naman ay 15% mula sa dating 9.1%. Sa Rizal Province ay 16.5% mula sa dating 11.3%. Samantala, ayon naman sa Department of Health, yung COVID-19 positivity rate sa Pilipinas ay nasa 6.8% kung saan nasa 6 na riyon ang nakapagtala ng lagpas sa 5% na positivity rate. Samantala naman sa karagdagang balita, inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panukala ng Department of Health o DOH na pagsama sa unang booster dose kontra COVID-19 upang sa gayon ay masabi rin na fully vaccinated na ang isang individual. Ito ang isa sa naging pag-uusap o natalakay sa pakikipagpulong ng Pangulo sa mga opisyal ng Department of Health kasama ng Interagency Task Force Against Emerging Infectious Diseases o IATF at ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Layunin nga ng additional requirement na ito na mapataas pa ang antas ng proteksyon ng kada isang individual laban sa infectious disease. Ito ay bahagi rin ng plano ng gobyerno ng Marcos administration na paghahanda para sa pagbabalik yan ng 100% na face-to-face classes sa mga paaralan sa pagsapit yan ng buwan ng Nobyembre. Sa kasalukuyan, tanging 2 primary doses pa lamang ang kailangan sa ngayon upang masabi na fully vaccinated ang isang individual kontra si COVID-19. Abagapang detalye sa ating international news, patuloy po ang pagre-resign ng mga top officials dyan po naman sa gobyerno ng United Kingdom. Abangan din sa ating sports balita, ang NB star na si Rudy Gobert ay hangad naman na magkaroon na rin ng championship team sa kanilang corona sa paglipat niya sa ibang mga teams.
Samantala pa rin inanunsyo na ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla yung appointment ng bagong officer in charge ng Bureau of Immigration na isa sa attached agencies ng Department of Justice. Sa bisa ng nilabas ng Department Order, itinalaga si Rogelio Hevero Jr. bilang OIC na agad magiging epektibo hanggang katapusan ng kasalukuyang buwan o hanggang sa may talaga naman sa natura namang posisyon. At noon narito ay tinukoy naman ni Secretary Remulla yung Bureau of Immigration kasama yung Land Registration Authority at yung Bureau of Corrections na may mga attached agencies sa ilalim ng Department of Justice na itinuturing daw na problematic government agencies na kailangan daw ng cleansing mula sa mga sindikato, umano'y korupsyon at irregularidad na rin sa tura namang mga nabanggit na ahensya. Dumako pa tayo sa mga karagdagang balita dahil yung National Center for Commuter Safety and Protection tutol sa extension ng libreng sakay doon sa may EDSA carousel. Mga mananakay naman hati ang naging opinyon. Alamin natin yan sa nakalap na balita ng Star FM Manila. Nagbahayag ng pagtutol ang isang grupo ng mga commuters sa pagpapalawig ng libreng sakay sa EDSA Bus Carousel System. Ayon kay Elvira Medina ng National Center for Commuter Safety and Protection, sa halip na makatipid ay nagiging dahilan umano ito ng pagbawas ng productivity ng mga manggagawa at dahilan na rin para mahuli sa trabaho dahil sa mahabang pila na dulot ng libreng sakay. Dagdag pa ni Medina, ang libreng sakay umano sa EDSA Busway ay tila isang eksperimento lamang ng Transport Department sa panahon ng dating administrasyon. Sa kabila nito, hati naman ang reaksyon ng mga mananakay para rito na matatanda ang inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang rekomendasyong palawigin nga ang libreng sakay hanggang sa Disyembre ng taong kasalukuyan. Actually, mas okay yung libreng sakay kasi yung mga bus na to, yung carousel, medyo matagal yung biyahe kapag may bayad. Kasi yung mga bus, nag-aantay sila, nakapunod sila ng pasahero bago umalis. Tinig ng isa sa mga empleyadong araw-araw na nakikinabang umano sa libreng sakay ng Department of Transportation. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Bong Alvin ng Star FM Manila. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Sa mga taga Metro Manila, bumubuhos kayo ng napakalakas na ulan, kaya pinapalala natin ang pag-iingat po dyan po naman sa mga sakop na natura namang lugar. Samantala muna, tumanggi munang magkomentaryo itong si Press Secretary Trexie Cruz Angeles kaugnay ng isinusulong ng isang kongresista na palitan ang pangalan ng pambansang paliparan ng Pilipinas, itong Ninoy Aquino International Airport. Ayon kay Secretary Angeles, premature pa upang pag-usapan yung issue ng reaksyon kaugnay na nasabi namang panukala. Ayon pa sa kanya na kung tutusin nga ay masyado pang maaga dahil sa ito'y hindi pa nga natatalakay at ginarin ay hindi pa umuusad dyan sa Kamara Representantes na bago pa labang naihain. Una rito ang panukalang House Bill 610 ay inihain ni Negros Oriental 3rd District Representative na si Arnulfo Teves Jr. para palitan yung Ninoy Aquino International Airport patungo naman sa Ferdinand E. Marcos International Airport. Napagalamang June 30 pa naihain ang turang House Bill 610 na dito ay ginigit ng kongresista na dapat lang may pangalan sa dating Pangulo ang paliparan gayong naitayo ito noong panahon daw ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Umani naman ang iba't iba paling reaksyon hanggang ngayon ang nasabing panukalang batas na nailabas lamang nitong mga nakalipas naman na araw na tura namang inihain doon sa Kamara de Representantes. Samantala, bumisita naman si Defense Officer in Charge Undersecretary Jose Faustino Jr. sa Office of the Civil Defense o OCD sa Camp Aguinaldo, Quezon City. Malugod siyang tinanggap ni Civil Defense Administrator Undersecretary Ricardo Halad kasama ang Deputy Administrators, Service at mga Regional Directors at maging ang mga Division Chiefs ng OCD. Nagbigay naman ng komprehensibong briefing si Halad kay Faustino kaugnay sa mandato, mga programa at aktibidad ng OCD kasama na ang mga tungkulin to bilang isang executive arm ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Ipresenta rin ni Halad ang accomplishments ng OCD gayon din ang overview ng Philippine DRRM system. Sa kanyang mensahe, pinuri ni Faustino ang OCD at ang regional offices nito sa lahat ng mga nagawa sa larangan ng Disaster Risk Reduction and Management at maging na rin sa pagtiyak ng kaligtasan
ng mga Pilipino mula sa banta ng kalamidad. Kinilala rin ng opisyal ang mga sakripisyo at mga nagawa ng mga pinuno at tauhan ng OCD sa iba't ibang mga emergency na kinakaharap ng bansa. Maliban pa sa pagiging OIC ng DND, si Faustino rin ang magsisilbing chairperson ng NDRRMC. Samantala naman, yung Australian Deputy Ambassador ay bumisita dyan sa Iloilo. May update dito ang Bombo Radyo Iloilo. Bumisita sa Iloilo ang Deputy Ambassador ng Australian Embassy bilang bahagi ng tradisyon ng mga chief diplomats na simbolo ng magandang relasyon sa pagitan ng Australia at Pilipinas. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Australian Deputy Head of Mission to the Philippines, Richard Zizon, sinabi nito na layunin din ng kanyang pagbisita ay ang makita ang mga regional areas at ma-establish ang pagkakaiba ng mga probinsya, lungsod, bayan at mga rehiyon. Nakita din ito ang potensyal ng lungsod na makaakit ng maraming investors dahil sa produktibong workforce nito na produkto ng malalaking universidad sa Iloilo. Tiniyak din ni Zizon na patuloy ang binibigay na suporta ng Australian government sa sektor ng edukasyon, lalo na sa pagbibigay ng pondo para sa teacher training programs at ganoon din sa aquaculture programs. Hindi naman napigilan ni Zizon na mamangha sa ganda ng lungsod ng Iloilo dahil sa agaw pansin na disenyo ng mga gusali at naipreserbang arkitektura. Kinumpirma naman ito ang naging anunsyo ni Australian Foreign Minister Senator Penny Wong na inappoint si H. Huyu bilang bagong ambassador ng Australia sa Pilipinas at magsisimula ang kanyang assignment sa katapusan ng Hulyo ngayong taon. Senator Wong issued a media release announcing the next Australian ambassador to the Philippines. Her name is Miss H.K. Yu, and she will commence duty here in the Philippines at the end of this month. Yes, she's a senior diplomat. She has just finished being our deputy ambassador in Japan. Si Australian Deputy Head of Mission to the Philippines, Richard Zizon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Puspusan ngayon ang isinasagawang paglikas sa mga sibilyan mula sa kabisera ng Islovansk sa may Donbas region ng Ukraine, habang kumikilos naman ang tropa ng Russia patungo sa may Eastern Ukrainian city bilang bahagi ng kanilang strategic plan ng Russia na makontrol ang Donbas. Nakakaranas ngayon ang kabisera ng Islovansk ng matinding pambobomba kasabay ng 133 araw na mula nang maglunsad ng special military operation ang Russia sa Ukraine. Ayon kay Mayor Vadim Lak, nasa 23,000 mamamayan mula sa 110,000 na kanilang populasyon ang nananatili pa rin sa Islovansk. Simula din anya noong nagsimula ang pagsalaki ng Russia, nasa 17 mga residente na ang namatay at mayroon namang 67 ang nasugatan. Araw-araw anya ay nagpapatuloy ang kanilang paglilikas sa kanilang mga mamamayan at marami na ang evacuees na nadala na rin sa iba pang mga kabisera. Sa kabila naman ito, iginiit ng alkalde na hindi nagawa ng Russia na mapalibutan at makapasok sa naturang kabisera sa may Donbas region. Samantala, patuloy naman na nadadagdagan pa ang mga top officials mula sa gabinete ni United Kingdom Prime Minister Boris Johnson ang nagre-resign. Sa kabila nito ay nananatili namang matindi ang paninindigan ng Prime Minister na si Johnson na hindi siya magre-resign o magbibitiw sa kanyang pwesto kahit na lumalawak pa ang kabi-kabilang panawagan na magbitiw na rin siya. Una nga rito, sa nakalipas na magdamag ay halos mag-collapse na ang gobyerno ni Johnson bunsod ng dramatic resignations. Pinakabago dito na nag-resign sa pwesto sa gabinete ni Johnson ay si Welsh Secretary Simon Hart, habang si Attorney General Suella Braverman naman ay tangkading hamunin si Johnson na maagaw ang liderato. Patuloy naman na nagmamatigas ang Prime Minister sa pagsasabing malakas pa rin ang mandato niya mula sa 14 na milyong mga botante. Una nga rito ay napaulat na mahigit na sa 40 mga cabinet members at iba pang mga opisyal ang nag-abandona ng suporta sa Prime Minister.
Samantala sa mga karagdagan ng mga pag-uulat pa sa ibang bansa, muling pupulungin ng World Health Organization o WHO ang monkeypox experts para magpasya kung maituturing na bang isang global public health emergency o ang highest level of alert ang lumalalapang outbreak ngayon ng monkeypox. Ayon kay UN Health Agency Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus, magsasagawa sila ng ikalawang pagpupulong kasama ang mga Emergency Committee on Monkeypox matapos na sumipa pa sa mahigit 6,000 ang kumpirmado ng kaso ng monkeypox sa 58 mga bansa. Ito ay kasunod na rin ng naitalang surge ng monkeypox sa unang bahagi ng Mayo ng kasalukuyang taon sa labas ng West at Central African countries kung saan nga ay naitala na una at matagal na ring endemic ang monkeypox. Ayon sa UN Director General, nananatiling hamon sa ngayon ang testing pagdating naman sa naturang sakit. Samantala, nakapagtala na rin ng kauna-unahang kaso ng monkeypox ang Dominican Republic. Ang naturang pasyente na dinapuan ng sakit ay isang 25 anyos na lalaki mula sa Amerika na dumating sa may Santo Domingo na siyang capital naman ng Dominican Republic. Bombo Sports News. Sa basketball naman, mission daw ngayon ng NBA star na si Rudy Gobert na mabigyan niya ng kampyonato ang mga fans ng bago niyang team, ang Minnesota Timberwolves. Kung maalala, nakuha ng Wolves itong si Gobert mula sa Utah Jazz. Naging malaki na rin ang puhunan ngayon ng Timberwolves. Bunso na rin na mabigat ang naging kapalit na umabot sa 4 na mga players at 5 mga first round picks ang ipinalit ng Timberwolves para naman kay Gobert mula sa Utah Jazz. Ayon kay Gobert, excited na siya sa paglipat niya sa bagong team. Sa pagkakataong ito ay lalo namang lumakas ang Timberwolves dahil sa meron na silang 2 magagaling na mga higante at masasabing very best big men sa NBA. Si Gobert ay 3-time Defensive Player of the Year at makakatandim niya ang All-NBA performer na si Karl Anthony Towns. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw po ng Miyerkules at Huwebes, balikan lamang natin ang mga headlines. Presidential Anti-Corruption Commission at ilang ahensya sa Malacanang sa ilalim ng dating administrasyong Duterte tuluyan ng binuwag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, bilang daw ng mga Pilipinong walang trabaho sa bansa, pumalo pa sa mahigit 2 milyon o tumaas pa ayon naman sa lumabas na mga data mula naman sa gobyerno. Ang DILG nagsumite ng rekomendasyon kay Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng ilang suhestyon na ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan elections. Samantala, ang Pangulong Marcos sinaprubahan na rin ang panukala ng Department of Health na pag-require ng first booster dose laban sa COVID-19 para masabing fully vaccinated na ang isang individual. At sa international news naman, top officials na nagre-resign sa gobyerno ni UK Prime Minister Boris Johnson patuloy pa ring nadadagdagan. At ang paglikas naman sa mga sibilyan sa Donbas region, puspusan na rin habang kumikilos naman ang tropa ng Russia patungo sa eastern Ukrainian city. Sa sports balita naman, ang bagong lipat sa Minnesota Timberwolves na si Rudy Gobert hangad na umabot sila sa NBA Championships. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid na mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Time 32 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohan ay saudto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo. Ano ihan ang pag-istoryahan sa alkalde kaupod sa aton sining presidente kay nalakip diri si Mayor bilang isa sa mga dinapit sining bisita sa fellowship dinner or fellowship meeting with President BBM sa Biyernes na ining adlaw, buwas na ini sa aton sining mga kabombo mapa Manila diri si Mayor Jerry Treñas agud nga magtambong dito sa sila isa ka fellowship dinner sa aton sining mga kabombo. Hibalo naton ini karon sa aton sining panay nga pagpangalagad kagang syudad diri kasunod man sang pag-modernize na sang tanan.
may mga patindugon man iga tawag siya ni iga tukod nga mga modernized nga mga establishmento or edifisyo rather sa aton sini karon niya matag palamati ibantayan sa aton sini nga palatuntunan diri karon kung ano pa gyud ang iban sini nga mga agenda karon sa patigayunon nga luncheon o kun ining fellowship dinner with the President Bongbong Marcos. Ang oras diri sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo 33 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga las 12 diri man sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Na standby kay istoryahan naton banwa ang pagparikol karon sang mga pungso dito iya sa may Europa sa sining instant noodles. Ining paborito sang tanan, no? Makabig man naton ining comfort food. Kay sa tion sinibanwa nga kung kay sa ti do wala ka bala sang ano, mapinsaran sini iya nga kaunon pero ginagutom ka, ti balaan mo na kung anong imo sini iya nga tawag si gani, imo sini nga padulungan kung anong imo sini iya nga kaunon, kapin pagid kon na ini siya banwa ang imo sini nga i-partner sa mainit sini nga kape o kung hindi man gani, kung hindi man mainit sini nga kape, ti ice coffee sa aton sini nga mga kabombo, no? Pila ka mga European nations karon ang nagumpisa na sa pag-recall sang pila ka mga batch sang popular sini nga Filipino instant noodles. Bangod man nga ti kontaminado ini banwa sang makahililo nga kemikal. May harap pagina iban may pakita kro mo bo, Chris. Ang France, Ireland kag ang Malta nagpagwa sang separado sining healthy safety warnings sa ila sining mga constituents. Kag nagapahayag diri, no? May mando nga ang pagkonsumo, ipaiway ana yung pagkonsumo sang Philippine-based instant noodles bangod man sa natukiban sining high level of ethylene oxide. Based mga kasimanwa sa natukiban karon sining tagsa ka health ministry sang na-mentionan naton mga pungsod, no? Ini kuno gin manufacture dito iya sa Thailand. Kasubong sa mga ginpang recall amo ang original, ang iya sining do flavor ya. Original beef noodles, calamansi, hot chili kag chili mansi. Sa advisory ng ginpagwa sa tong June 9, 2022 ang Food Safety Authority sang Ireland nagpahayag nga mayara sang ethylene oxide nga ginagamit naman iya bilang pestisidyo, no? Ti ginadumili ini sa food production nga nalakip sa EU or European Union. Apisar nga ti ang pagkonsumo sang contaminated products, wala man iya sang may matuga sining lala nga risgo sa ikayong lawas. Pero sa padayon mo nga pagkonsumo sinibanwa, ti makatugagid sang hindi mayo sa imo sinisikayong lawas Di ba? Ay chemical na mo ginagamit as pagpatay sang mga insekto, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Ang ethylene oxide isa ka hazardous chemical nga commonly gina-manufacture, no? Kag ginagamit sa pagmanufacture sining mga pestisidyo kag mga disinfectant
sa aton sinikiron niya mga kabombo. Ti kalabanan nga daan sa aton diri kita sa pungsod Pilipinas sa nasiling ko na mga comfort food nato ni. No? Kung gutom ka tapos duway ka man niya may mapinsaran abi nga kaunon dira, may pansit canton ka lang, may hard-boiled egg or may sunny side up ikaw dira o kun scrambled egg, no? May garlic bread ka bilayon, tapos may kape ka, no? Ang kape mo, pwede man nga hot coffee, pwede man nga iced coffee. Sampat gini kitama, hilabi pa sa subong iyang panyempo, ulan-ulan, kaga muna blamba ko makatalamad sini iyang nga tsimpo, ang maulanon nga tsimpo mo. Idra ka lang niya, standby ka lang dira sa inyo sini nga puluyan, no? Lantaw ka lang Facebook Live dira, nga nagaprograma sa mong bumbutsam. May labot sila dira, pamati kasi inyo sini nga radyo dira sa mga programa diri sa mong radyo. Kaon-kaon ka na diyong pansit kanton kag sus Maria kag Gusip. Solve na! Ugali kitya mo na ang natukiban iya karon dito sa may bahin karon sang Europa nga mayara sang kontaminasyon nga chemical, harmful chemical sa sining mga nasambit karon nga noodles, instant noodles. 39 minutos na nakaligad sa takna sining las 12 ang company, ang manufacturer, ang natala naman nga magapagwa sa ila sining statement tuhoy sa sining natukiban karon dito iya sa may France, sa Italy kag sa Malta or sa Ireland rather. France, Ireland kag Malta. 39 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga las 12 sa pagpangalagad man sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kaginasang aga ginbuksan na para sa publiko ang library, no? Public library dito iya sa may Santa Filomena sa distrito sa Arevalo. Kaga inigin grab man ni Mayor Jerry Treñas ang opportunity nga mag-banding sa mga chikiting, sa mga kabataan, sa mga toddler. Kag nagbasa si Mayor to sang tawag sang story sa isa ka libro. Standby bala, ipakita tabla mo bukris dira ang video ni Mayor Jerry Treñas nga nagabasa sang story sa mga kabataan, sa mga chikiting dito ya sa may public library sa may distrito sang Arevalo. Arevalo, si Mayor Jerry Trinas nagabasa sang story. 41 minutos na kaligad sa takna sining las 12. Ari na, pakita ta. Nagsaka siya sa gamay nga bukid. Tapos, pagsaka iya, may nakita siyang batong kapakadto sa bear. Ano? Parang bato, nagaligid, no? He went into a wood. Pagkadto ya sa babaw, nakadto siya sa damo mga kahoy. Din ka mo kita damo kahoy din. May nakitaan mo din nga lugar nga damo kahoy. Dari sa plaza, damo kahoy. Kita nyo? Kita mo tanawan nyo karon kung damo kahoy. Nakita iya. Amo na ang kabahin sang pagbasa ni Mayor Jerry Trinas sang book, no? Para iya sa mga toddler, no? Mga kabataan, mga chikiting ni nagapang-idaron guro 3 tuig, tubtob 5 tuig sini. Sa aton sining mga kabombo ang present man dito kagina sa ginapatigayon sining pagbukas na sang public library. Tipilagi lamang ini sa mga ginatingwaan man karon nga maplastar diri sang city government para iya nga mangin accessible sa tanan ang mga libro kay kon ang pagtuon bala, no? Sa aton sini nga mga kabombo, never ending process kuno ini mo, no? Hindi ka man iya kambal nga ti kay nakalabot ka na sa mo sini nga edad daw halos tanan nahibaluan mo na, no?
ti ang learning ko is a never-ending process. Dapat may encourage naman ang mga kabataan sa alamharon sini nila nga edad, no? Mag-engage gid paanaron ginilang ila sini kaugalingon nga magbasa sang libro. Sa aton sini nga mga kabombo kay ti dako man ining mabulig para sa ila sini iyang pag-develop sa ila sini nga comprehension skills kag subong man ti ang ang ila sini nga knowledge magalapad pagid sa aton man sini nga mga kabombo. Sa linya naton karon sa Cinema Tinion, live kita via Viber. Mangin-inkaw pod naton si Mayor Jerry Treñas. Mayor Treñas, sir, good afternoon. Si Bombo Cham, live ikaw karon sa Bombo Hanay sa Udto sa Liwat Maayong hapon. Maayong hapon gid sa imo Bombo Cham sa tanan naton. Alright. Mayor, may fellowship meeting ikaw with President BBM buwas ngadlaw. Imbitado ikaw, sir? Oo, kagapon nagdawag ang amon nga isa ka membro sa League of Cities, si Mike Rama. Nagpabalo nga may ara pa niapon sa mga sa buwas sa gabi diri sa Malacañang, no? Upod sa tanan nga city mayors. Ang League of Cities namon nagpabalo man nga may ara man kaming meeting upod sa kay presidente kag ginpangayo confirmation nag-confirm ako buwas pagkatapos ang soft opening sang Koypan malakat ako dahil sa Manila. Okay. Mayor, ano mga gina-expect naton nga mangin agenda sa sining fellowship meeting? Well, ang DILG, ang City Director ta diri si Dingdong Lim nagkadto sa akon kagapon kag namangkot kon ano mga issues naton. Diri sa syudad, no? Palabot naton to ang issue sa LPTRP, ang aton nga request sa mga low-rise condominium mga buildings para sa aton relocation site kay may duta kita dugangan naton tani sa mga low-rise buildings para relocation site. Ang aton nga propose nga dalan sa halin diri sa fishing port pakadto sa Uton, ang tawag na aton nga Iloilo Boulevard. Ang aton nga propose nga Iloilo Guimaras Negros Bridge kag iban pa to nga mga issues nga ginpasa nato. Okay. Dako man ini karon iyang kayuhan pananglitan na mayor nga mapalabot naton mga concerns naton diri sa syudad sang Iloilo but sa bahin naman niya karon sa city government padayon man ang pagbukas naton sang mga edifisyo nga saranggid makabulig sa aton sini mapumuluyo diri mayor just like sang public library naton sa may Santa Filomena. Nag-abre kita kinasang aga sa aton nga public library dito sa babaw sang aton nga modern nga daycare center dito sa Santa Fe. And manami gid ang lugar dito, kagapasalamat gid ko sa duha ka fraternities, ang Sigma Rho kag ang Alpha Phi Omega nga nag-amot sa mga libro para sa aton nga public library. And there are so many other persons kag mga companies nga nagabulig sa ato. Alright. Mayor, may mga libro. Ining mga libro dira sa public library naton sa Santa Filomena para man sa tanan na namin ko para sa all ages ni siya or sa mga kabataan na. May mga naga-donate to sa aton nga mga encyclopedia, may mga pocketbooks, may mga kung ano-ano nga mga libro para sa kabataan. Kag may ara man kita to internet, may ara man kita computer. May mga wifi connection man kita dito, Mayor? May wifi connection man kita para nga kung sino to gusto ma-research, pwede ka research. Nakita kagina na mo na Mayor, as a matter of fact, ginpakita ko man diri ang video nga nagabasa ikaw sang story sa mga kabataan, Mayor, kagina? Request nila po nga ma-storytelling dito sa kabataan
sa daycare nag-oblige man kita. Speaking sa daycare, may plano pag ikaw, Mayor, nga magdugang sa mga daycares naton diri sa syudad? Ang daycare center ni amo ning tawag naton ang level up ka daycare center. 2-story, may soundproofing ang iya ceiling, may CR both lalaki kag sa babae, may kusina, pantry para magluto sa rang aton niya mga supplemental feeding, no? And may mga 12 na kita ni na obra. Sa mga barangay nga may duta kag pwede kita kapatindog, sige ni aton obra subok. Sa karon, Mayor, din ang mga level up daycare centers naton nga nagkatindog na humana? Hindi ko madumduman tanan, no? Pero madumduman ko may isa kitas na bitasan, may ara kita dito sa Quintin Salas. Ang Quintin Salas amo nang masunod naton nga library o brown naton na barangay library, no? Ginapreparahan na namon inada. May ara kita diri sa Palapala 1, sa Santa Filomena. Ang iban hindi ko na madumduman pa, no? But may 12 kita na nga naaprubahan, and we are starting with this kay nakita naton ang kabataan daw kinahanglan gid may lugar sila para ga-start sila sa ila education, and we want to make sure nga may ara man sila katuan. Na-mention mo kagina ang Koi Pond, Mayor Treñas, was naman ni ibuksan kag katahom sang Koi Pond dira. Anong madulot sini nga kayuan man sa syudad, Mayor? Ang Koi Pond ni partnership sa city government kag PEDC. Ang PEDC amo ning coal plant naton. Part sang ila sa SR, nag-ubra sila sa Koi Pond. Ginpakayunan nila ning Koi Pond, no? Semento. Pagkatapos nila semento, ginbutangan nila sa mga filters, may mga waterfall, tapos may landscaping sila. And boss, mabuhi na kita to sa mga sugod nga koi, no? I am very, very pleased, very happy nga amat-amat naton ting ginakayo ang mga plaza naton. These are public spaces, why tagiya sa mga public plaza, kag manami ni para sa aton. Ano ang kaayuhan nga madalas ni den ang aton nga mga pumuluyo, may kalantuan na. Sang una, na develop na ina, galing sang tiyempo pa to ni Presidente Ramos, no? That was 1992. Medyo kinahanglan naging man pa obra. Madamo ang development nga pa obra naton dira sa La Paz Plaza. Alright, Mayor, mga lang ko update sini kay may mga series of consultation na meetings man kamo with the vendor. So far, kumusta na? What's the latest sa PPP, Mayor Treñas? Well, sige na ang aton consultation. May ara pagid kita nga ginatalana consultation pagid next week there is care building sa lapit sa City Hall para nga maintindihan gid sa mga vendors, no? Kinahanglan na gid nga i-develop ang aton nga terminal market kag ang aton nga central market. We want really to develop all of this kay para man sa aton nga mga pumuluyo labi na gid ang nagpanyenda dira. Ang syudad naghulam sang pondo para ma-develop ang iban nga mga markets. Pero iniya ang duwa nga markets daw medyo dako na gid ini ang kinahanglan. Ang central market nagapudpud na ang second floor, nagakaladagdag na sa ground floor, no? Nadagdagan ganito ang Popoy's Batsuyan. Ginaputos na lang na ang second floor taas ang net para nga kung ano gin man matabo hindi managdag sa tao. Delikado na. So we really need to develop that. Ang PPP ni hindi ni privatization kay kita man dapon ma-manage sang market. Ang difference lang dire pakayo ni sang SM mabutang sila sang gamay nga ilang Save More kag ang iban nga mga dry goods ara sa babaw.
ang aton yang mga wet section, ang isdaan, ang manukan, ang mga karne, baboy, tanan niya sa dalo. No? We will sit down together with the different stakeholders, mga vendors, kag sige unta niyang consultation para maintindihan gid sa kanan. May mga any concerns man ng mga vendors kay gipalabot sa city government regarding this matter, Mayor? Ang isa nagapangabay sila nga ang kadakuon sang ila stall maintain lang. And we will make sure nga ma-maintain ang kadakuon sang ila stall. Ang ikaduwa, ang iban nga ginawa rin nila nga base kung sa second floor sila, hindi na sila makadtuan. We will make sure nga bisan ang mga dry goods nga sa second floor, makadtuan man sila gyapon. Alright. Sige, Mayor, thank you so much for your time. Mayong hapon sa imo. Mayong hapon gid, Bumbocham, kag sa tanan naton nga tagpalamati, mayong hapon gid sa tanan. Deriwavit si Mayor Jerry Treñas sa aton sinikanon niya nga mga kabombo. Ining public library abi sa aton siniya nga mga kabombo, no? Ang mambal naton nga dako man ining bulig para iya sa padayon nga learnings or edukasyon isang aton sini nga mga kabataan sa mga learners naton kag bukas ini para sa tanan sa kung sino man ang luyag sini iya nga mag-research dira may wifi connection dira gali, no? Sa aton sini nga mga kabombo may mga laptops man, no? Kag iban pagid sini nga mga gadget ang kag 12 na ining gin-establisar sa siyudad sa Iloilo, ginamat-amat lang sa aton sini nga mga kabombo kag ining meeting with President Bongbong Marcos, hindi man lipod sa ibalo sa mga kabombo naton nga sang tiyempo nga si Mayor Jerry Treñas mayor siya, no? Isa man ini siya sa mga officer sang League of Municipalities of the Philippines. Sa aton sino mga kabombo. Timay man gani may mga concerns kita kag luyag man ipalabot sini sa administrasyon ni BBM ag hopefully matigayon kang makabulig ba national government ri sa aton sa aton sini mga kabombo. Sabay naman sang private-public partnership hambal gani ni Mayor Jerry Treñas padayon ang consultation kag painsindigid sa mga vendor, no? Nga ining PPP is not a privatization kundi public-private partnership. Ang pagdumala sa gyapon magapabilin iya sa merkado, magapabilin iya sa city government. May mga impormasyon kita nga may mga nagareklamo kuno kay daw mangin kompetensya sa bahin kuno sang mall. Kag daw nagapamatok. But as per information, aton sini nga ginapangtsikyar pa ining kalabanan sini nga nagareklamo do mo ni kunong mga vendor bala nga ti binaligya sa ila ang pwesto, no? Ginarkilahan nila ang pwesto. Hindi bala sila mga bona fide tawag sini mga bona fide owner sang mga pwesto dira o kung sa mga kiosko dira. Kay ti ang mangin basihan sa paghatag sang nagakigo sini iya karon nga kay gayunan man nga makabaligya kadra bona fide stall owner ikaw. Sa aton sini mga bombo. Kay kung madumduman ninyo kontrobersiya sadto nga ang iban tigin parkilahan nila, ang iban sinigin baligya nila, no? Ang ila sini nga mga pwesto dira sa may Iloilo Central Market and Iloilo Terminal Market, of which nga hindi inaiya pwede. Sa aton sini nga mga kabombo, padayon man gani ang pag-award sang city government sang mga pwesto dira sa bahin sa Iloilo Terminal Market kay Iloilo Central Market. Pero kung gusto nyo nga magpadayon ng inyong sining negosyo, mangin na matawhay, no? Magsanto kamo sa 3C, convenient,
clean kag competitive market, nagakadapat man nga mag-agi ka mo sa proseso para nga manginpata sa iban man sini ang mga vendor dira. 57 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 12. Sa aton sini nga panumbalik ka Banwa. Anong plastada sini kay buwas kadlaw umpisa na sa pag-suspend temporarily sa implementasyon sang LPTRP ordinance but ipatuman ini kuno by Saturday suno pa sa kay Mr. Jack Kunlo tikon maghambag ka suspendido ang LPTRP ang iban to nga mga ordinansa before sini mabalik bala adto ang tikod terminal pinamangkot man diri kon maka-operate man sila bala may magadulog man dira bala or may terminate man bala nga mga salakyan dira sa ila siniyang lugar. Balikan naton ini matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdumangon. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini kamaayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una,
I-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang isa sa mga grupo nga nag-donar sa mga libro sa aton sining public library, Iloilo City Public Library. Ang pagkukilamang bala nagabukas, no? Amo ang Sigma Alpha Epsilon International Philippines, no? Basikon tawag siya ni, why lang man, no? Nalipat lang ko rin si Mayor Jerry Triñas, lain nga grupo ang na-mention niya. But ang nagdonar sang books, dira iya sa may Santa Filomena, Iloilo City Public Library, amo ang Sigma Alpha Epsilon International Philippines. Ining sae bala sa aton sining mga kabombo. Thank you gid ang mga sir kag mga ma'am, no, sa pag-donar sang libro. Dako gini nga bulig para iya sa mga pumuluyo nga maka-avail kag siyempre makatuon dira sa aton sining nga mga kabombo sa sining city or public library naton. 5 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby sa kay Bombo Rex Teves. Hibalo nato nanong mangin sitwasyon karon sang Tikod Terminal. Kay last time na mensyonar man iya banwa nga mangin operational ini kag mag-terminate dira ang pila ka mga salakyan or public utility jeepney para nga buhi man ang nasambit sini iya nga terminal with this implementation karon sang LPTRP. Sa aton sini nga mga kabumbo, ang mga empleyado dira nagapamangkot kung ano giman ang plastada. May mga concern sila, luyag nila ipalabot kag gusto nila maklaruhan. Sabahin karon sa Public Safety Transportation Management Office. And of course, sabahin sa nga LTFRB. I-check naton bala si Bombo Rexy Teves. May follow-up report. Rex, report na please come in. Nagreklamo ang operator sa Tikod Terminal o ang mga kabayan sa Nibumbutsam sa Tikod Terminal, no, kaangot sa pagsuspendi sa LPTRP kung ang city government bala makapanugot na sa mga public utility vehicles o kung PUVs sa dumanggas nga makasulod sa bahin sa nasambit nga terminal. Sa interview sa Bombo Radio kay Eli Arsaga, kolektor ni sa Bumbutsam sa Tikod Terminal, iyagin pahayag nga nagapamangkot nga kung pwede na bala makasulod ang mga PUJ nga nagabiyahe from Tikod to Dumangas
kag vice versa. Ang dugang pa ni Arsaga kabay pang pamatian sila ni Jake Kundo kag masabat ang ila pa namang kutanon kay ang mga drivers man sini sa mga dumanggas nga ruta o mga sang PUJ nagapamangkot man sa ila kag wala sila kabalo kung ano isabat nila bumudyam. Sa sini nga bayan naton pamatian si Eli Arsaga. Ang concern tani namon bala sa subong kay ti ginasuspend ng LPTRP ang dumanggas bala nga jeep diri na di previously diri na di naga-parking. So gapamangkot sila kung gusto nga pwede pa sila maka-parking kay nakakontrata na di sila sa may terminal mo. So nakagto kami gani sa may PSTMO nga tani mamangkot kami bala kung ma-suspend na buwas ang LPTRP nga kung pwede di sila makasulod kay nagapangalagag man sila nga ba si dakpon sila o pamalabagan. O galing dikto sa may PSTMO wala man kami to sang konkreto nga sabat nga mabaton kay ti wala dikto si Sir G. Conlo kag si Sir GB. Especially pag itani sa terminal diri bala namon ang concern namon kung saan og kami bala pwede maka-operate kag kung ano bala nga mga dapat man namon diri baguhon ay ti na-check naman diri sang LTFRB pero napasa naman nila sa may PSTMO pero wala pa kami napatawag kung saan og mag-operate ang ining terminal. Pero ga-expectar mo nga dapat Sir Buwas mabalik na ang ruta diri sang Dumanggas ag masulod diri sa aton Tico Terminal. Oo amo na kay ti nakakontrata ang Dumanggas amo na gani nga nagapamangkot sila sa amon diri nga kung mag-suspend ang LPTRP pwede bala sila makabalik diri sa pagparking kay nakakontrata diri sila sa Tikod. Gani hindi pa kami sila makasabat amo na nagkagto kami gani sa may PSTMO. Kaya sa pagkadto niyo sa PSTMO sino ang nagatubang sa inyo sir? Ang sa may lamisa lang gid sa may front desk kag tapos namangkot kami bala pero tingambal niya naka-meeting pa si Sir Jake so amo na nga namangkot kami gani nga kung pwede karon sa hapon pero hindi sa sigurado kung maakomodar kami karon sa hapon. So it means dat lang gid kamuya update gikan kay Jake Conlo kay Sir Jake Conlo. Oo amo ginaikiti ang Dumanggas nga jeep nagakontak man diri sa amon mo kay ti espesyalidad nakakontrata sila so budlay man nga hindi sila diri pag-akomodaron nga nakakontrata sila sa terminal. Nabatian si Eli Arsaga, kolektor sa Tigod Terminal. Kag amo pag nadara nato makita na bumutyap nga sitwasyon nga ara sa pangduwa-duwa subong ang Tigod Terminal kung hindi bala pagasudlo nila ang Dumanggas nga ang mga PUJ nga nagabiyahe Dumanggas kag vice versa kay tungod sa ilaman nabatian nato no sa ilaman gid gapamangkot bumutyap. Edin sa Bumurex Tevez para sa Pambusang Radyo ng Pilipinas kag consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bumbo! Salamat kid Bombo Rexy Tevez. Ipalabot naton ining concern kay sa pag-implementar sa LPTRP, gindula na ang Baldosa Terminal. Kag sa pag-check na dira sa aton sila mga kabombo before sa implementation sa LPTRP, ang Baldosa Terminal expired ng iya sining prangkisa. Now, franchise to operate. Now, ang Tico Terminal, active pa niyang sining tawag siya rin sining prangkisa. Kag na-check naman ini before sang LTFRB kag Public Safety Transportation and Management Office. Sang pag-implementar sang LPTRP, ang mga Dumanggas PUV dito na nigin pa-terminate sa may festive transport hub sa aton sinima kabumbo. Tinagapamangkot karon ang mga empleyado dira sa bahin sang Tico Terminal kon bala anong plastada maka-operate sila, maka-terminate bala dito ang PUVs nga may biyahe Tico Terminal to Dumanggas. May concern pa gid dira karon kay ang uton to Dumanggas, ang mga minibus driver, why nagapang pick up sang pasahero dito iya sa may port. Kay kung mag-pick up katong no pasahero, makita sa mga tricycle driver, ginabanggaan to sila. Panghaboy sila sa nga bato. Sus Maria Kagusep. Anyway, plabot nato ni mga concern sa mga nagakigo siniyang insyaman sang gobyerno kag sang city government. Standby kay check naton ang linya bala ni Attorney Salvador Altura Jr. May kantanan sa mga concerned man but hibalon tanay kung anong plastada kay nagmeeting ni Slat Gapon o may consultation naman with
cooperatives, no? Kag iban pa mga stakeholders sa sining pagsugod na sang temporary suspension sang LPTRP. Tibuas na ni tani, pero kagina sa interview sa Mumuaray Big Time, hambal ni Mr. Jack Conlo, sinya kay may opisina pa, basin budlay. Sinya sa Pitsa Nuibeta na lang i-implementar ang temporary suspension sang local public transport route plan sa aton siniya nga mga kabumbo. I-check tayo na sa dili madugay sa aton man sinipaday niya nga pagpangalaga ng oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 13 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa. Istoryahan taman literon sa aton sinipaday niya nga pagpangalagad ining mga labing una sini nga lihok sang Marcos administration. Ginabolis siya ang PACC, Office of Cabinet Secretary, kag ang PCOO. Pinang-islan niya ni Badwa sa mga pangalan. Ang two executive orders ni President BBM ang pag-abolis sa Presidential Anti-Corruption Commission or PACC kag Office of the Cabinet Secretary, kag ang pag-reorganize kag paghingalan sa Presidential Communications Operations Office or PCOO, ginihimo niya nga Office of the Press Secretary. Sa Executive Order number 1, ang administrasyon mag-streamline sa proseso sa Office of the President kag gina-abolish ang mga nagaduruble kag naga-overlap nga mga function, no? Bangod man nga ti nagakadapat subong nga kung baga pa hugtanay pahaman kitay bangod man sa ginapangatubang naton iyang krisis. Krisis naton sa health kag subong man sa ekonomiya naton sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyan mo ning mga labing una sini nga mga ginpatigayon karon nga mga lihok sang BBM administration. Sa linya naton sa Sinimatinyon si Attorney Salvador Altura Jr. Attorney John, maayong hapon gid si Bombo Cham ni live ikaw sa Bomboanay sa udto. Mayong hapon, Bombo Cham. Salamat gid sa kahigayunan na ginhatag mo sa amon mga tambong sa imong programa. Alright, Attorney, luyag ta mahibaluan ano ang nangin resulta sa consultation ninyo with the PSTMO kag iban pa mga stakeholders kagapon sa adlaw, sir? Medyo hindi clear. Anyway, halin siyang nagwa ang executive order ni Mayor ang gitagaan sang 7 days nga transition period. Damo na kami sa coordination meeting sa gin-conduct kaupo ng aton PSTMO, ang aton transport operators kagla kahapon upo naton ang Provincial Planning and Development Office. So ang suno sa sa executive orders kundi pasulod ang first towns, no? So nagasulod na ina kag subong mag-umpisa gali sa 9, no? July 9 masulod na sila. Ang isa ka aspeto, the other aspect of the executive order is the directive nga mabalik sa old routes, no? So sa amon coordination meeting, we try to interpret what is meant by the old routes. So dito na nakasugtan sang aton transport operators kag kami man sa LTFRD kag sa PSTMO nga ang old routes ngini refer to the routes that were applied immediately before the implementation of the LPTRP. Kag dito na naklaruhan nga ang LPTRP, ang mga new routes ni, rationalized routes sa LPTRP, daw wala gid man sing dako nga ginbaylo, no, sa old routes. In fact, ang mga old routes ko na absorb gani ini sa LPTRP. Galing naglain lang ang ngalan. Kag except for 1 or 2 road sections nga nadula ang ila ruta sa LPTRP, ang iban wala naman problema. So ang tong
2 routes nga nadula gin-arrange sang ginkasugtan sang aton PSTMO kag transport operators kaupod mga LTFRB nga i-remodify further, i-refine further ang rerouting plan, traffic rerouting plan sang city agud to nga maagyan to ang na totally nga nadula nga old routes, no? So bangod sina it was agreed nga hindi na lang hindi na lang mag-issue sang bag-o nga special permits ang LTFRB. Gamito na lang tong old special permits with the understanding nga may modification nga paghimuon sa routes nga gin-issuehan sa dito. Kag bangod kay why naman kami nag-issue sang bag-o nga special permit, wala na sing fare matrix kami nga i-issue nga specific kundi generic na lang. So that with that agreement, we do away with the additional work on the part sang transport sector nga mag-apply, mag-file naman di kag sa part naman sang LTFRB, we will spare the effort of having to prepare and issue new special permits kay nabalaan naton. It will take time on the part of both the co-ops and the LTFRB, and it will also entail additional expense on the part of the co-ops. So, bilang nga hindi matigayon sa sulod sang 7 days nga transition period nga hatag sang executive order. So, may angtana naman niya sa parte sang executive order nga naghambal nga ang new routes sa LPTRP magasige may gamay inada nga complications bangod kay in allowing the first towns may 3 gida ka ruta nga totally 100% gid nga ma-overlap ang mga ang mga first towns. Yes. No, so luwasin na when we say we are allowing the first town jeepneys to enter the city, we are talking of more or less 700 units coming from these 3 towns. So luwas nga mag-overlap sila sa ruta, siyempre madamo ang units na magsulod di. So nakita naman pasalig mga aton PSTMO nga they will try to regulate the traffic nga mangin nga mangin matuga sining additional nga mga units sa first towns nga magsulod starting July 9. Alright, speaking sang nakasugtan, attorney, kay last time di bala ang pamangkot ko sa imo kung what will happen kay kung i-suspend ang LPTRP kag ibalik ang old routes. Ang hambal mo gani dapat i-identify mangin specific ang city government kung anong ginanamin sinila nga old routes. So naathagan na ina kagapon sa meeting ninyo, Yes, attorney? Yes, nag-meeting kami last Monday kag dito naathagan na nga ang old route nini ang buot hambalon is the routes that were applied immediately before the implementation ng LPTRP. Kaya nabalaan naton nga ang LPTRP ngayon ang rationalized routes ang ginatawag, ginpang sugpon malang yan mo, kag ginpang kombinar ang ibang nga mga tong mga old routes bla in quotation. So wala gid man sing damo nga nagbag-o na amo lang na galing kay naglain ang yangalan. No? For example, ang NFA Arol Haroliko ni daw upod man, nagsulod man na siya sa Tagbak Tagbak sulod man na siya da. So it's just a question of understanding ang old routes actually wala na dula except for a 1 or 2 pero gin-address to specifically sa traffic rerouting plan nga ginhimo sang PSTMO. Kag subong aga nag-meeting sila to, galing wala ako katampong kay may iba na tong obra di sa opisina. Kag dito na siguro ang ginbalay na gid kung ano ang route profile bla sang ginahambal nga old routes.
Okay. So, basi may kay gayunan man karon nga makaistorya ko kay Mr. Kunlo, hibalon ta nang inang pag-profile sa old routes sa attorney. Anyway, ang concern pagid last time to na istoryahan taman may kantanan sa pagbalik operate bala sang Tikod terminal. Last time to na inspect malakip man sa gin-inspect ninyo kaga natukiban nga do ang iya sini iya nga franchise. Okay pa. Samtang ang franchise iya sang Baldosa Terminal amo na tong expire na. What's the latest na take up nyo ini, Attorney Altura? Yes, so it was also taken up last Monday and it was agreed nga ang Tikod Terminal i-open para nga ang out of town galing halin sa Dumangas nga mga UBs kang mga PUJs dito na Madritso kay kang San-O pag sirado sang Baldosa gin-direct namon anay sila nga dito sa Tagbak nga terminal makadto. Now with the Tikod Terminal being opened, so dito na sila nagkanto. That will also ease up the traffic, passenger load sa Tagbak. Okay, Tagbak kali hindi kay sa festive hub. Salat uli ang bangko ginang sa festive hub sila gipa-terminate. Sa Tagbak Terminal sila gipa-terminate ang mga PUBs nga may Iloilo Dumangas. Galing Dumangas sa Tagbak sila gin-direct anay sang wala pa to malantaw kag wala pa ma-arrange ang Tikod Terminal. All right. So pwede na gid sila ka-operate ya, attorney? Ang Tikod Terminal? Oo. Oo, operate na sila. I think hindi na siya affected ya sang sang suspension I see. Sang LPTRP. Oo, kay ang LPTRP to entry of the first towns lang kag suspension sang sang old routes, no reversion sa old routes. So lang gito arrangement simple arrangement lang to of redirecting this Dumangas nga mga salakyan dito sa from Tagbak to Tikod. Attorney, ma-recall mo kung ano ang duha ka mga ruta nga ti do waay na ginto siya pag-rationalize do nadula ang ruta dira. Ano to ang duha ka mga ruta nga gin-refine? Ma-recall mo? Man ko lang gid is Lapos, no? Lapos kay ang Lapos nanging component siya sang Barrio Obrero. Pero may isa to ka segment or section nga sang una ginagyan sang Lapos puro dula. So do ang arrangement sa to nga daw ang ruta nga ina nga ang biyahe sina nga Barrio Obrero daw there will be a junction nga dra sila mabuka ang isa pa kadto sa wala isa kadto sa tuwa agud nga makaver ang bilog nga area. I see. Okay. Sige. Attorney, thank you so much for your time kag subongman sa paghatag sang dugang sini nga mga impormasyon para sa aton sino mga kabombo nga nagabantay man sa kunanong latest karon sa LPTRP. Salamat gid, Attorney. Maayong hapon. You're welcome and maayong hapon man na Bombo Champ. Dari wabit si Attorney Salvador Altura Jr. ang hearing officer kag isa man sa mga resource person naton dira sa bahin sa LTFRB no nga nagahatag diri sa dugang mga impormasyon man agod nga lubos nga mahangpan sa aton sini nga mga kabombo kung ano man ang latest karon niya sa bahin sang LPTRP sa pamangkot sa Tikod Terminal nga kon pwede sila cooperate tiyambal ni Atty. Altura pwede na kamo ka operate nila kahit hindi man sila affected sang sang tawagan ini sang LPTRP kag sang old routes gani. Sa aton sini nga mga kabombo, ang simpo iya nga dito naging pa-terminate ang mga PUV sa Tagbak. Amo pa tong way pa mahitso mo kay expired ang tawag sigari prangkisa sang Baldosa Terminal. Now kag gina-arrange pa man ang sa Tikod Terminal, dito sila gipa-terminate anay sa bahin sang Tagbak But malgani ni Attorney John, so inyo ti pwede naging sila cooperate sa aton sini mga kabombo sila mag-cater dira sang Dumangas, no? At Tikod to Dumangas nga biyahe sa mga PUVs dira. Sa aton man sini nga mga kabombo, 27 minutos na ang nagkaligad karon sa takna sining launa
Driman sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby kay check naton si Mr. Jack Kunlo. May kantanan sa kitiambal sa taga-terminal to. Kanto kami kay Mr. Jack Kunlo. Ito siya. Ariyo, ihatagan ta sa nagakigo sa nga kasanagan. No? Para nga ang mga nagapamangkot, no? Ang do buron ang ila siniya nga paglantaw sa mga bagay-bagay, particularmente sa concern sa nga Atikon Terminal, mataganta, no? Sa aton man sin karon niya nga pagpangalagad diri sa Bumbuanay sa udto. No? Parang klaro bla. No, sa aton sinimatag palamati may mga old routes ang naplastar ko no, profiled routes gin profile gito, no? Mo ning mentionar ni Attorney John kay galing kay way sa makatambong kay may mga ginaobra pa to siya sa opisina nila. Ti ulayhon tanan kay Mr. Jay Kunlo sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ang aton sini nga purpose iabanwa nga bangin updated man pinaagi diri sa aton ang mga commuter. Although nga may mga consultation sila nga ginapatigayon, so on and so forth, but ang importante sila diri nga maplastar taman nga mahangpan sa aton siniya nga mga kabumbo para nga mabuhin-buhinan man ang huol nga natuga sa ilawa. Sa linya ta si Public Safety Transportation and Management Office Head Jack Kunlo. Sir Jack, good afternoon. Si Bombo Chami ni live ka sa Bumbuanay sa udto. Bombo Champ, mayong hapon, kagaming hapon gid sa atong tagpalamati sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Mauna ko anay siguro Sir Jack kay kagina na interview ko man sa Bumbuanay big time but may ara pagid kamo meeting sini nga aga. May mga gin-discuss pagid kamo pag-refine kag pag-finalize sang mga ipatuman by Saturday. Ano adto Mr. Kunlo, sir? Yes, Bombo Champ. Actually, may Bombo Champ na kay nakatawag ka mo liwat. Balibuas, Bombo Champ, kay sa iyo ni Mayor is July 8. So, balibuas kayo masugod transition Bombo Champ pakanto sa aton ng mga daan nga ruta. So, kay actually siya may meeting mga kitagyapon para preparation para buwas sa Bombo Champ. No? So matamat na balik ang aton ng mga salakyan Bombo Champ. And kaya ang salakyan Bombo Champ, balaan mo ang mga ruta naton nga existing sa mga gin-rationalize. Doon sa City Loop, balaan Bombo Champ, halos na hindi magiging sa maglayo. No? Ang mga ngalan na ginlain naton, pero halos ang ruta nila, halos do parehos ng gitina. May gin-rationalize lang, iba na retain man nila Bombo Champ. So matamaton at aton ng mga transport cooperative nga makabalik sa mga ruta. Kung hindi man 100% makabalik, at least majority sina at ang porsyento sa ruta nga sang una, mabalikan nila Bombo Champ. Okay. So, nahitso ta na ina, Sir Jack, sa meeting naton sinigin lamang iyang adlaw, ang inyo sinigalihok regarding sining pagbalik sa daan nga ruta? Yes, Bombo Champ. No? So, matamat na Bombo Champ, hindi na po siningon buwas nga daw 100% na balik ito tayo. No? So matamat na ma-adjust man naton nga mga driver and ang aton Bombo Champ nga mga rationalized route daw hindi magalayo. So wala na kita sa special permit nga issue aton LTFRB kay sa aton na lang traffic routing plan i-adjuston. Gaway naman sa mga documentation kag balayran tay process ang aton nga mga jeepney operator o mga transport cooperative naton na Bombo Champ. Okay. Was makita ta amo man gyapon route number 1 amo sining ruta or mabalik adtong Harosipio Ungka, Lapas, so on and so forth, mga balwarte. Anong makita sa mga commuter buwas sa Sir Jack? Bombo Champ, halos daw mo nagyapon mga route, may mga iban kita nga mga cooperative o transport operator nga mabutang sang daw medyo mga mga signage nga temporaryo Bombo Champ, no, kay ang sticker may presyo, may bili man ina. So, actually daw, ang mga ngalan sa ibang sa Bombo Champ, although naglain, pero daw halos parehas ng rota. So, iba niya may initiative lang nga mabutang para daw ma-recall lang sa aton ni mga pasayro. Bombo Champ. So, ibang tabunan Manila, iba nadugangan lang nila Bombo Champ, kay parang makita klaro sa aton ng mga pasayro Bombo Champ. Oho. Ano to na namin ni, kaginaman, mangkot ako, Sir Jack, gina namin ni Attorney Altura nga may profiling kamo kuno sang ruta, subong? Yes, kaya sa aton gin-review naton ang old kag ang bago ng mga ruta with modification na Bombo Champ. So ginklaro lang naton kay na sa mga transport cooperative naton. Kaya ang aton actually gin-modify Bombo Champ daw halos nagbalik man siya sa daan naton. Sang first week, second week naton kumudumduman ng Bombo Champ nga sige discussion man naton nga may mga gintang modify na kita. Actually ang modification na to is more on daw halos nagbalik bala Bombo Champ sa mga ruta nila nga daan.
Aha. All right. Okay. Sir Jack, concern sa Tikon Terminal to, kay nagpamangkot, kadto sila kuno dira sa imo opisina, wa ikaw siguro base masako sa asod-asod sini nga mga meeting. Gapamangkot sila kung operate na sila, Sir Jack, ang Tikon Terminal? Yes, Bombochamp, kay na no soryaman naton ang aton city transport dito nga ruta Lapas Tikod kag Baldosa anay. Yes, Bombochamp, actually karon sapon na or buwasaga mabisita ang amon team sa Tikod kay nakasayang ginatao dito para butangan sistema. Kaya bala mong iban dira sa una, Bombochamp, sa Baldosa Terminal. Yes. So subong ara na sa Tikod Terminal, Bombochamp. Okay, so sila na to yung makater sang Tikod Lapas kag Tikod Dumangas nga ruta sang mga salakyan PUJ kag PUV. Yes, Bombochamp. Okay, so kabay pa nga na-solve na to ng palamangkutanong concern sa mga taga-Tikon Terminal. Pinamangkot sila, Sir Jack, regarding that matter. Anyway, may changes sa implementation. Implement naton buwas or sa Sabado again? Buwas, Bombochamp, as per EO ni Mayor Julius, buwas kina muna sa implement, no? So, matamat, Bombochamp, hindi man naabot silingon nga 100% makabalik dayon sa ma-adjust naman natin mga drivers kag mga operators sa Bombochamp. Ang important, malamang dako man lang Bombochamp, hindi makita naton amo ni pagsulod sa aton nga mga first pound nga mga jeep Bombochamp, no? So muna pinakadako makita gid naton nga difference. Kaya ang gap sa to sa una bala Bombochamp nga like sa Bundatala Bombochamp kagang sa aton ibang area sa Arevalo, dira may kulang gawas ang supply. So kung magsulod na kaya amo ning augmentaron sa una ang aton mga first pound. So kung magsulod sila Bombochamp, it's more on ma-serve na naton to ang mga kulang nga mga areas, Bombochamp. Okay. Now, iban sini ba si Mamangkot ti mabalik sa daan nga ruta ti ang aliusan dito na kami sa mabantay sa mahibawan nga terminal. Mabalik man na Sir Jack o kung magpabilin diri sila sa may Mega World nga transport hub. Bombochamp may option because coexist ang duha Bombochamp, so may option pwede nga sa ibawan, pwede mga transport hub sila Bombochamp. So pwede sa dito, pwede mas transport hub Bombochamp. Depende kung anong maging mas convenient sa aton mga pasahero Bombochamp. Okay, so pero buwas mabalik na to ang pwede man to makasakay ang mga gagi na sa hibawan or lapit dira nga mapasyudad? Mapa city proper namin ko? Yes, Bombochamp. No, may ruta man kita dira. Pero more ang alyosan naton Bombochamp is actually sa istorya naton ang area nga na. Mas pabor sila nga dire sila sa sulod-sulod na Bombochamp. So mas madali kag mas malapit Bombochamp sila. Pero depende gyapon Bombochamp sa aton nga mga asosasyon or cooperative. Pwede man dito, pwede man sa transport hub Bombochamp. All right, sige. Sir Jack, thank you so much sa mga clarifications kag dugang nga mga impormasyon regarding sa LPTRP nga ginatutukan man karon sa aton sini mga kabombo hilabi pa mga commuter. Salamat sa liwat, maayong hapon Sir Jack. Bombochamp, salamat man sa tiyempo kag oras. Pero may maayong hapon liwat. Derwavit si Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety, Transportation and Management Office. So, maumpisa na gid buwas, no, kay sa executive order kuno ni Mayor upit sa 8 mo. Pero matamaton na rin, siling isa lang kabuslog, ara gitanan. Matamaton, sa aton sini mga kabombo. So, klaro man to sa mga nagapamangkot, ang mga masakay abi sa aliusan na area. At pwede man sa transport hub to, pwede man sa hibawan terminal to. Sa aton sino magkabumbo ang Tikod, okay na kumuda. Ma-operate na kamo. Klaro naman itong hambali Mr. Jack Kunlo kag buwas. Kung hindi sining hapon, buwas katuan dira kag i-check, i-plastar para nga may order dira ang pag-terminate sa mga salakyan nga igakiter sang Tikod Terminal. 36 minutos sa kaligad sa tak ng alaw na pagbalik ta, another problem. Sos! Ang mga driver sa minibus o rin mga modernized jeepney nga may ruta Uton, Dumangas, ginakordam. Kaya di ko mag-pick up sila kuno pasahero. Dito mismo sa port, ginabato sila. Di pila nga na ang bilis ang modernized jeepney ni. Kulang kilala ko pa, no? Bombay ni pre. Ano nga Bombay man? Installment. Installment ng iban nga mga modernized jeepney, karon mabuka na dra nga mga windshield kay sus kamahal sini. Tiyang apektado sila diri banwa ang mga pasahero kay kung sa ginapunduhan gid sila kuno sang Uton Dumangas tuma naman kalayo ti huol para sa pasahero. Anyway, balikan tani karon kay
gintutukan ini ni Bombo Rex Teves ang concern dira sa nasambit karon nga area. Pagkatapos sa pinaka-importante nga mga panumpa. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching. Sa takna sining nga launa, karon bla tingwan ta nga maplastar bombomel ang tawo wala dira. Si Rian Sweigeller, no? Kanami isang iyang pangalan ni, no? Ang ano ni siya? Ang atheist kag satanist ni siya. Pero amo nang mga terminolohiya bala nga nagbalik loob siya. Matapos nga iya sini nga gina-aligar, iya sini ginapahayag nga naka-encounter niya si Jesus Christ. No? Sa aton sini makabuari ari tsuraw ni Rian Sweigeller, no? Sweigeller. Parang hindi ko na mabisto nga na mispronounce mo doon sigon mo lang ko na bobo omel. O nang tudlo sa akon sang kilala ko, Rian Sweigeller. Pero to piyo, no? Ang community ko, no? Sa aton sini nga mga kabombo, mo ning hambalya sinyo. Ang quote diri is, the kingdom of God is not a gated community. The kingdom of God is open to everybody. It's called grace, people. God's grace is available for everybody, but it is our choice if we want it or not, but we constantly get opportunities for that. This was my opportunity and I took it. I made the choice. I choose life. Ginpili ako nung kasanag sang sa kadulom. Sa aton sini nga mga kabumbo. Yamakon mo ning pagbag-o sang tao. Sadto sang ano ni siya? Atheist ni siya. Most of his life atheist ni siya kag satanic ini siya mo. Why nga pati sa Ginoo ti kalabanan kuno nga nakita niya or nakilala niya nga nagupod sa ila sini nga grupo nga satanic kag atheist, halin sila kuno sa broken sila bala katama. Very broken,
down sila katama, sila siniyang kabuhi. Yan balya, I was very sad and very broken without realizing it. I think a lot of people resonate with Satanism when they came or they come from a very broken place. Di mga thousands, linibo na kuno nakita yun nga mga satanis niyo over the past years. Kag ini sila kuno extremely hurt kag broken. Tiyan mo kuno ning something in common sini nila. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ti bangod kuno sa Kristyanismo, dapat siya ganyang unconditional love. No? Before sini, why pa ni siya kabalo kung anuning kung anuning unconditional love sa bilog sini niya nga kabuhi. Unconditional love bala nga pagpalangga nga ti why kaya sa may ginapili sini nga balasihan. Palangga mo siya, hindi bangod kay damo sa kwarta. Palangga mo siya, hindi bangod kay gwapa siya, sexy siya. No? May 3 sa kabilog nga SUV, kagadwa ka sports car. Sa aton sini, hindi mo sina. Bisan ano pa na siya, sa aton sini nga mga kabumbo, palangga mo siya, kagimbaton mo siya, mo ng unconditional love. Iwayan ako nung mabatsagan, halin sa una, ni Rian, Swigelar. Swigelar. Moment, subong balik loob na siya sa Ginoo sa aton sini nga mga kabumbo. Karami isang istorya ni Rian Swigelar. Anyway, balik-balikan ta karon i-check ko nanay ang follow-up report ni Bombo Rexy Teves. Reklamo sa mga minibus driver o kung mga modernized jeepney, ginabato sila kung mag-pick up sila sa pasahero dito sa Maydong Gasporto. Bombo Rex, sa report, please come in. Ginapanginiwala sa mga tricycle drivers ang SNT TODA nga ginasita nila ang drivers sang minibus o kon ang Aerostar One Transport MCP. Sa interview sa Bombo Radio kay Sherwin Villa, tricycle driver sang Lumanga Sport, iya ginpahayag nga wala ina sang kamaturan. Wala ina sang kamaturan ang ginaubra nga sibilanon. Maayod ang pakikiabyan nila sa mga drivers sang minibus o kon sa sining Aerostar One Transport MCP. Dugang panibilya, ginasunod lang nila kung ano ang nasulat sa agreement kag kung yung obra nga agreement sa pagsinako nila sadto. Bilang mga drivers, tricycle driver, sila man gatudo sa mga pasahero ang salakyan sang minibus dito dampi sa Bangga Dagutang. Gina-informan sila sang Aerostar One nga wala o kung hindi pwede kakuha sa pasahero sa sulod sang Puerto Mangas ang ining minibus Bombo Cham. Ato tabatian si Sherwin Villa. Way na din namon sir ginasitaang kuan ang Aerostar. Kahit yung agreement man na nga madulong lang singila. Hindi man di singila ka pick up pasahero. Kaya mga pasayro gani de gawa hululat man sa ila. Tigin natin singganan man namon nga dito ka mo bantay sa ilang ginaagyan kay iway na di singila naga-pick up sang pasayro. Kay bisan gani singila man nga mga driver nila kagang konduktor sila man gasiling samon hindi di sila mag-pick up pasayro. Kagdason singila ya madulong lang pasayro. Ang mga naga-hambal sinaya nga ginasita di singila dugang na lang na yaguro kag pagpakalain man diguro yasamon. Kay kung mag-approach man singila sa amon nga magkuha di sila pasayro, maalwan man kami. Pero tikasol lang kaya ang agreement na nga hindi lang diyan singila ya mag-pick up pasayro ya dire sa pier. Dito lang sila sir makuha sang pasayro, kasagwa na to bala nga porsyon nga ilaman nga way nga ginagyan. Na dira lang na singila maka-pick up pasayro kay dira man namon ginadulong ang para man sa ila. Kahit singila man nga raan man mismo, gasiling man nga madulong lang sila diya pasayro, hindi lang sila diya mag-pick up pasayro, madulong lang sila. Ti-open man sila diya sa amon, wala man problema. Kaso lang kay kalaway man sinaguro pamatian nga, kami ginimuan pa iyasang sala, nga kami yan nagsita sa Aerostar, pero pamangkuton mo dagoro ang mga driver kang mga konduktor sa Aerostar, why di may nagsita sa ilang mga driver?
Dabatian si Sherwin Villa, tricycle driver sang Dumanga Sport. Oh, ti ambal ni Sherwin, waya naga pang sita sida da sang mga driver. Kag mga konduktor. Bumburikse, kabalo ka mga taga Dumangas ni, mga ano ni, mga mabuot ba ni? Inagalain ko ganing ila to nga buot kay gindugang-dugangan sa istorya nga nagapang haboy sila kuno kabatok nagapang sita da sa mga driver kag konduktor. Paiti why kuno niya sang kamaturan Rex? Sakto gina bumbuchap do kasi pa hindi lang gini amuni nga issue nila no, hindi lang gina amuni ang unang issue nila kundi sang ligat pag nga mga binulan ging issuean man sila kano bumbuchap nga ang kontra naman ni Nilaya amo ang mga taxi driver dara man damping nga nagabiyahe man sa Dumanga Sport. Amay nagabiyahe pagidra nga taxi pero ang kasugtan sinadra nila, di ba? Sabahin to ya sang mga minibus na nga madulong lang gid pasahero. Kung gusto nila mag-pick up sa pasahero, ti halin sa port, gasakay tricycle ang mga nagadungka dira, nagapanawag nga pasahero, dulong man to sila diyon sa area nga kung sa din dito sila sarang nga makasakay sa sini mga minibus. Rex? Yes, sakto gina bumutsyam sakto. Ag sa pa makang makita man natong sitwasyon kung binagbinago naton bumutsyam. Yung both side man ga pati man ga sunod man kung ano man ang nasulat sa agreement. I mean, wala man sang may paglapas. All right. Sige, thank you so much, Bombo Rex. Hindi sa Bombo Rex Taves para sa mabasang radyo ng Pilipinas kag consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Salamat kid Bombo Rex si TV sa mo sining follow-up report. Ti amalgani ni Sherwin Villato nga driver. Ti nagasunod ba lang sila iya sa ila sining ginkasugtan nga kung magdulong to ka pasahero sa port, ti dulong lang sila Pero hindi sila mag-pick up sa pasahero iya sa lagyan. Ginimuhimuhan lang kuno ka istorya ang mga tricycle driver. Dapay may mga reklamo balandri nga nakalabot man sa Bombo Radio, no? Nga nagaproblema yung mga mga tawag sing gani, mga pasahero bala kay ti kalayo kuno sang ila sini nga sakyan. Kay ginapawog kuno sa mga tricycle driver dira ang mga minibus driver. Iambal ko gani sila ko pala Rio man lang sila nagapangabuhi ni sa dalanon mo. Bing sa hagad gi sila kailinaway. Pwede man naguro may istoryahan dira. Iti nagapanindugan gi mga tricycle driver. Why gisanda kuno nagano Why gisanda kuno ya nagapangsita ka mga bisan magkuton ba kuno mga driver kag mga konduktor. Why gisila kuno gapangsita dira. Di kabay pa nga ini na maglabot sa punto nga may mapilasan or whatsoever kag ang punto sinadira nga tikon ang iban balaan nga mga nagapanaog dira nga pasahero halin sa Dumanga Sport kapoy bala sa biyahe Bombomel. Ti gusto nila nga pagwa dira nila may sakyan sila dayon nga isa na lang balaya ka isa na lang karuta, isa na lang ka ride. Pero i-considerar mo man ang mga nagapalangabuhi dira nga mga tricycle driver nga kay may kasugtanan sila nga ang mga bus nga na nagabalibad nga mga minibus na nagabalibad hindi sila pwede ka pick up sa pasahero within the bounds sa kung sa diin sila kutob ang agreement nila nga dito lang sa unhan or kung may lugar ginadulong man gani sa mga tricycle drivers so mga pasahero para nga pick up po naman iya sa mga minibus. Give and take lang kag sa mga pasahero tinsindihan nyo man kiti pariyo man na sila nga nagapalangabuhi dira sa dalanon sa aton sini mataga palamati pero ti kung may tunto dira iya nga nagapaisog-isog hindi naman ina-insakto ibutang nyo man sa lugar para hindi man iya disbintaha para sa sumalakay kag sa kapariyo nyo man nga mga driver. 52 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balikan tato bala si Rian Swigelar. Paano siya naka-encounter sa kay Jesus kag nagdesisyon siya nga he will choose light. Sa aton sini karon niya mga kabumbo, Bombomel,
may ara kuno sang isa ka kay gayunan nga dumay na istorya kuno ni si Swegelar sa isa iya ka interview. Kag nagpahayag siya nga I don't believe in Jesus and I don't believe Jesus Christ exists. Matapos adto banwa, may isa kuno ka babayi nga nagpalapit sa iya kag kupan siya. Kag ginuyatan siya, tiining kupo kag uyat sa kay Rian Swegelar. Wala ya pa kuno ni mabatsyagan humalin sadto. No? Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Tiyan mo malang kuno itong ginhimo sa babayi. Naghambal pagid nga it was nice to meet you in person. Matapos ang isa ka simana, nakita niya kuno sa isa ka social media app nga Christian gali adtong babayi nga naghako sa iya. Ti humalin sang ini siya ang nangin atheist, nangin nag-engage siya bisa sa Satanism, why ni siya kuno makabatsyag sang pagpalangga sang isa ka Kristiyano. Ti dito kuno sa musad to iya nga kay gayunan, iya kuno nabatsyagan ang pagpalangga kag acceptance unconditionally. That is why nga ti siling niya amo tong isa man sa mga pamagi nga nagka-convince siya nga magbalik loob kumbaga. Matapos kuno to sang interview, nagpakigsapol pa ni siya sa mga kaupod niya sa Satanic Church. Kag ginhambalan siya mapatingayon kita sang occult ritual nga kung sa diin buligan ka namon nga mag-ascend, nga magsaka pagid kuno, agod nga makaangkon ka sang gahom, impluwensya. No? Sa aton sin makabumbo. Ti okay na siya. Okay man siya tani bumbo umel. O galing sang during sang ritual, sus, nagpakita kuno si Iso Kristo sa iyo. Ti naghambal pa sa gani sinya whatever, if you are Jesus, you need to prove it. Tigin pabatsyag ya dayon kay Swegelar ang energy kuno. Sa aton sini nga mga kabumbo, dito yung nabatsyagan, same energy sa ginpakita sa iya sang babayi ito nga naghako sa iya bla. Sa aton sini iya nga mga tagpalamatik kag na-recognize niya ang love of Christ. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Tikag dito niya man napamatudan nga tuod-tuod gali kuno si Hesus Kristo. Sa aton sini nga mga tagpalamat mo nga nag-convert na sa subongo. Ining si Rian Swegelar. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tingwanta nga makuan sang reaksyon guro si Pacquiao, no? Bumbo Mel? Si Pacquiao bla? Pastor Apollo Carion Kibuloy. PACQ. Ti kung basahon mo na. Kag amo nang jersey atong tanda-tanda sa sang yutayan lang ganito nga maalang-alang pang karir ni Steph Curry. Sang nakita to nga porte tanda gali sa triple went si Pastor Kibuloy, si Pacquiao. Sa aton sini nga mga kabumbo. Amo na, no? May isa naman nga nagbalik loob sa aton sini nga matapos nga mapamatud-an nga matutuod gali ini. Sa aton sini mga kabumbo. 56 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa. Oy, sa mga kabumbo tayo hindi ka mo magkalipat no? Bisa naga-ulan subong iya. Tama katawhay kag limpyo dito ang lugar na kung sa din sarang ikaw nga makapadyenda sa The Farmers Bazaar sa lower level, ara dira ang meat products, chicken, pork, beef, may mga seafoods man dira. Sa aton sinimatag palamati kag panakot, why ka naman sang problemahon kay
sa second level, upper level sa nga Farmers Bazaar ara man dira ang mga preskang o tanon kag prutas sa kasarangan sini nga presyo. Sa kalatas hagdanan na may ginbutang dirang hagdanan nga naga-correct sa lower kag upper level. Pag saka mo dito, ara nagilayon ang second level sa nga Farmers Bazaar. Sa aton sini makabombo lapad ang parking area. Kag kung mag-park ka man, sa aton sini makabombo, hindi kinaya maglakat pa sa nga tag 2 ka kilometro. May iban sini nga bralaklan lang at tag 2 ka kilometro ang parking area ya. Kapoy, dugay pa iya ang paglakat-lakat nimo sang sa pagpamalaklo nimo kay sa lakat mo lang 2 ka kilometro. Sos Maria kagusip dira sa The Farmers Bazaar di gani ko 50 katikang ara kada dayon. So sa aton sinamatag palamati The Farmers Bazaar dira sa may Plazuela 2. 58 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby na kamo sa kahapon lamang program ko po naman sa kay Tita Reggie. Ismomot siya, Blanco Hover, gabilin sa imo sa manaynayang hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Kung wala sang electric fan, sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang Sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterol sang ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang,
Magkahabig naman nga nag-eksperyensya ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kung tugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman. Noon sa inyo tanan mga kabombo, 7 minutos makaligad ang 2:00 sa hapon. This is Tita Regine. Kumusta ka mo? Welcome sa kahapon lamang program, Thursday edition na kita. How is life so far? Uy mga kabombo, kung kaisa bala, nagkapanamduman ka mo nga like though you are stuck with the kind of life that you have right now, like though damo ikaw regrets, damo ikaw sa mga what ifs, pero nahadok man ikaw nga magwa sa imong comfort zone.
Kag may ara ka man na feeling nga you wish you have done something in your life nga gusto mo gid tani himuon or labuton nga luyag mo gid malabot pero ginakulbaan ikaw kay feeling mo daw hindi mo kaya. Kabombo, tama ka, risky sa pamatsyag mo gani mapabilin ka na lang sa imong comfort zone. Fear, kahadlok. Well, that's the most dangerous word because fear kills hope, fear kills dreams, and fear limits our capacity and our chance to succeed. Kaya anong dapat natin nahimuan mga kabombo? Let us be bold, be thrilled to learn new things, explore new ideas. In short, let us get out of our comfort zone and be extraordinary. I-conquer ta ang aton nga mga fears and let us get started. Kung ano man ang luyag natin nga himuon sa aton nga life, nga waay ta nahimo pero gina-desire ta, and discover ho nato no what else ang kaya gali nato nga himuon, and let us enjoy the thrill and excitement. Like, kapakasugod sa imo istorya para sa KLP, get started now. Amo gina ang cue dira no, get started. Kung ano man ang ginaplano mo, pues suguri na subong. So ang istorya ninyo dira nga ginaplano-plano nyo lang nga i-share diri sa KLP, matuuda na ina. No? Kuha na ballpen, kuha na papel, and umpisahin na ang mga istorya and ipalabot na diri sa kahapon lamang program. I-email dayon sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat and then ipadala care of sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Doon na dumduman ka mo, doon nagdalo man isip nyo. O sige, para maghaganhaga na kabuda. Arigato nga mahanon para sa inyo from the Bombo Music Festival, from Edwin Di Makulangan. Mahirap gumawa ng kanta. Good afternoon. Ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta. Nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya. Di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon? Sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon, mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Tumitibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing na dahil mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon. Makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo. Bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta. Buhat ng lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon? Sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon, magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon? Oh, sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon, mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik
I agree, Sir Edwin. Di makulangan, mahirap gumawa ng kanta. Kaya mahirap gid man kung wala ka gali inspirasyon. Naman ang ihambal sa song. Sige, mangita kita inspirasyon. 13 minutos na, makalipas ang 2:00. Ari ang luyag naman, i-share diri sa aton. Madamo siya sang istorya sa kabuhi. Lolo Dencio, sa Haro. Dear, Inday Regine. Inday Regine, ang ako niya kasaysayan subong, parte sa mga tatay. Ako, soltero. Ako, wala asawa. Pero Inday, ang naagyan ko, sobra pa sa wala mahimo, sang isa ka tatay. Ining naagyan ko, panahon sang martial law. Gapangidado na ko 21. Ining akon magulang sa amon gaestar. Ang iyabana, isa ka siman. May bata siya, nga 6 kabulan ng edad. 2:00 sa kaagahon, gulpi lang siya nagsinggit, nga si Inday, nanay, patay na. Nagbalangon kami, si tatay kag nanay, nagbangon man. Naabta namon, gadunglay na ang ulo sang bata, gaturong ang mata, gapalanggit. Gulpi lang, nalipong ang magulang ko. Wala sang pasikadtuan si nanay kung sino ang una tabangan. Si tatay nagdalagan, tawag sa tupad balay namon nga nurse. Pagkita ko sang bata, dali-dali ko ginputos sang lampin. Inday, gabrief lang ako. Nagtampi ako tuwalya, dali-dali ko hinakwat, kag dalon sa hospital ang bata. Inday, wala sa lakyan, kay martial law. Abi mo, gadalagan ako pakado sa hospital, wala gali ako tsinelas. Sige ang dalagan ko sa tunga sang karsada ako gaagi, kay damo ido, gatinaghol. Pagabot sa atubang sa Women's College, subong Don Benito Hospital. Naluslos ang tualya ko. Ginpulot ko kag iputos liwat sa bata. Inday, wala gid tawo. Tama kalinong. Pagabot sa hospital, dali-dali ko dinaho sa nurse nga ara sa information. Gasiling ako sa nurse, buligi man nga mabuhi ang bata ko. Gindaho sang nurse sa akon kag tan-awon ang pulso. Tapos, dali-dali nila nga ginputos ang lampin kag itosmog sa tubig na damo ice. Nakahulag ang bata kag maghibi. Namangkot ako sa nurse kung kumusta ang bata. Sabat sang nurse, okay na, mataas lang katama ang hilanat. Namangkot ang nurse, kundiin ang asawa ko. Sabat ko, way ako asawa. Isiling niya, ano mo ang bata? Pamangkot niya sa akon, siling ko hinablos ko na. Inday gatulok ang nurse sa akon, kay gasando lang ako, kagatampi sang tuwalya. Dugay-dugay, ara si tatay, upod ang nurse, nga tupad balay namon. Namangkot sila kung kumusta ang bata. Sabat ko, okay na. Dali-dali ako nagpauli. Pagabot ko sa balay, 4:00 na sang aga. Sige ang hibi sa magulang ko. Gapurotikol nga wala na kuno ang iya bata. Ginsabat ko siya. Tarantada ka, buhi ang bata, maayo na siya. Baw, dali-dali siya nag-ilis, pakadto sa hospital. Ari pagid, Inday Regine. Sang una, gabaligya ako halo-halo. Aga pa ko nagbakal ay sa La Paz, samtang gabantay ako jeep paharo. May isa ka tawo nag-agi. Gapasaan sang utanon, gatabok sa karsada. Waay siya kahibalo, nga ang bata niya galagas sa iya. Ang edad sang bata, 5 katuig, babae. Nakatabok na ang tatay, gulpi lang, nagdalagan ang bata, lagas sa iya tatay. Sus, Inday, may jeep, madasig. Nabungguan ang bata, layo ang iya ginapukan. Pagkita ko, ginpulot ko ang bata. Gasinggit pa ang bata, tatay, kag nagdunglay.
Damo nga dugo ang gagwa. Ang panit sang ulo nagtaplik ginuli ko pa. Maayo may naglabay nga auto. Gasinggit ang driver nga dali sakay na. Gindala namon sa hospital. Ang driver sang auto ginsakyan ko, doktor gali sa amo nga hospital. Siya ang nag-asikaso sa bata. Dugay-dugay ara ang nanay gahilibion. Namangkot sa akon kung kumusta ang bata. Sabat ko, sa doktor ka na lang pamangkot. Pagabot sa balay, namangkot si nanay kung naano ako nga puro lang dugo ang lawas ko kag bayo. Sabat ko, wala may ginbuligan lang ako nga bata, ginbungguan. Ginbalikan ko ang eyes ko ay gamay na lang kay natunaw. So ari pagid-inday. Nagsalili ako nga tatay. Gaobra na ako sa barko. Alas 4 sang aga, may pasahero kami nagbata. Namangkot ang amon kapitan sa amon doktor. Nasiling niya, may makalusot nga pasahero nga gabusong? Sabat sang doktor, gamay siya abi nga babayi, amuna wala mahibaluan. Mayo inday kay normal ang pagbata niya. Pagabot sa Iloilo, ginpatawag ako sang kapitan namon nga ako kuno ang mahakwat sa babayi nga nagbata sa pagdungka. Tinagreklamo pa ako nga sining ko nga ang ako gid kadamo sa amon ara ang mga stewards sa batsang kapitan namon. Masako sila. Ikaw lang kay daw makusog ka man. So pagdungka namon, ginhakwat ko ang babayi panaog sa andamyo. Samtang ga panaog kami, nakibot ako kay may nagpinalakpak. Nagbalikid ako. Ang kapitan namon boga kadlaw, samtang ga panaog kami, upod ang lady attendants namon nga nagakugos sang bata. Lady attendant, okay. So gakumod ako. Ano ini ang swerte ko? Way gani ako mag-asawa, tapos gahakwat pa ako sang asawa sang iban. So gipamangkot ko ang babayi, singgo din ang bana mo haw. Sabat niya, wala. Ano? Ambal ko, nagbata ka nga wala ba na? Ay inday, wala ka sabat. So sa idalom na kami, naghambal siya, ibutang na lang ako, kay makaya ko na. So amo to, ginbutang ko siya, kag alalayan, upod ang doktor namon. Pagabot sa karsada, ginpamangkot ko siya, kundi siya gapauli. Sabat niya, sa uton, ti siling ko, may inog pamasahi ka? Dala kuot sang akon bulsa, dala ang panyo, kag magtrapo sang akon balhas. Sa gapabalik kami sa barko, naghambal ang amon lady attendant sa akon. Do GAGO kabla. Tingin sabat ko siya nga ahaw. Siling niya, namangkot ko sa babae kung may inog pamasahe. Abi ko anay, tagaan mo, gali kay matrapo kaya sang balhas mo. Siling ko, ano siya, sinuswerte? Way gani ka pasalamat. So samtang gapasaka kami sa andamyo, ara ang amon kapitan. Gayuhom, gasiling, angayan ka bala magtatay. Pangasawa bala si Candy, ang amon nga lady attendant, no? Kay regaluhan ta kamo auto, hambal sang kapitan. Tinagsabat ako, ano nga auto? Ang wala manubela? Nagkadlaw lang siya. Ang imusuki, Lolo Dencio. Ihan Lolo Dencio, mga puro pasabding na ato sa imo sa una nga, uy, pangasawa na. Kay daw, kaano gid man, no? Daw, na-curious man, pati ako. Lolo Dencio, pasensya na. Nga may katudang pangasawa. Nga aman, kaysa mga pictures nga ginapakita mo diri sa aton. Gwapo ka man, mataas ikaw, mabukod ang lawas. Nga is it because tama gid kapislian? Hindi ka to kay Tekla atong ang isa ka lady nga gin-share mo diri sa ato ng iyang istorya atong gasunod-sunod sa imo. But anyway, why ka man naging father, why ka man naging husband, pero you have so much experiences
nga mangin isa ka tatay no sa mga sirkumstansya nga nag-alalabot sa imo nga kabuhi kung sa diin ara ka gid arang imo nga presensya kag ikaw gid no ang solo nga nakabulig sa sini nga mga kabataan nga without you wow we do not know no kung ano na ihana nagkalatabo sa ila ang hinablos mo gindalagan mo way ka pa chinelas, naka-brief ka lang, nagtampi ka lang tuwalya, and then nakasando ka lang, gindalagan mo alin sa inyo balay, pakadto sa hospital, kay ti, ang imo nga magulang, wala na, no? Pati siya yan, na tumba na. So, presence of mind, mayogid, kay may ara ikaw sa amo sina, no? Lolo Dencio, presence of mind, and so nadala mo ang bata nga nagturong ang iya nga mata abiyas ang nanay napatay ng iya nga bata iti inunahan na siya sa iya nga kordam sa iya nga kulba kumbaga may nervyos guro no may karga nervyos ang imo nga magulang and another thing natabuan man nga ara ikaw sa nga na disgrasya ang isa ka bata amo ginibala no mayugid kay na share mo sa amon ang amo sinino nga natabo sa imo sang una nga nasaksi mo sasaksihan mo gid na witness mo gid kung sa diin ang isa ka amay way kabalo nga nagsunod gali no sa ilikod ang bata so dapat kita kung magwa kita sa balay if there are kids sa panimalay siguraduhon tagid makabulubalikid kita iti way kita kabalo tuod no abita wala man yan nagsunod sa aton ang bata kita man lang ya ang nagwa and then dire-diretso kita sa pagtabok naton way kita kabalo ngati ang bata gali no nagalagas sa aton one incident ang posible ha nga nagakalatabo man sa ibang dira and ti mayo lang kung may mga tawo nga nagasunod nga makakita kag mamunuhan no nga uy palihog ko balikda bata mo nagasunod gali sa imo things like that but I guess siguro ginpili gid sang Ginoo no nga masaksihan mo ato so that ikaw makabulig ka gid sa bata nga ato. We hope nga nag-okay man to siya, nga naka-recover man to siya. Kagang isa pa gid no nasalaan ka pa nga ti ikaw ang bana kay ikaw yang gigpahakwat sa babae nga nagsaka sa barko. Di ba? Hindi gid man pwede no magpasaka sa barko sa babae nga nagabusong, especially kung manugbata na. May ara iban nga nagakalusot gid man no kay kun kay isa naga-jacket kun kay isa kagamay lang gid tuod sang pagbusong like sa natabo sa babae nga ina nga imo nga ginhakwat abi tuod no siguro sa namangkot kading kagapuli dala kuot mo sa imo nga bulsa abi guro tunghulan mo siya gali kay nanarapo kay imo sang imo nga balhas. Well anyway, para sa sininga hapon ginapasalamatan ko naman ikaw sa imo diri nga gin-share sa aton. Nakapanumdum kami and nakakadlaw kami. But actually seriously, may mga ara no nga mga bilin sa imo diri nga istorya nga dapat no isa-isip man namon. Like atong pagbalikid kung magwa ikaw sa balay kay tiba si ang bata nagasunod gali sa imo ay kabalo naman kita especially kung busy streets ha inyo ayon nga lugar. Lolo Dencio, thank you so much gid for another story nga gin-share mo diri sa kahapon namang program. 26 minutos na makaligid ang alas 2 sa hapon. Magapanambalik ang KLP. Kaupo din yung si Tita Regine pagkatapos ng gid sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset.
Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang Para sa sininga weekend, if you have free time, kagapangita ka mo sa pwede nga malagawan, pwede nga makadtuan. Dito kita sa Plazuela di Iloilo, bangod sa sininga simana, yari ang maimportante nga mga kahiwatan dito. Tubtubi ni Julio 9, tuwing 2022. This Saturday, July 9, syempre, hindi madula, concert at the plaza. Ang inyong paborito nga weekend musical entertainment. Kapangita ka mo sa lugar nga may mga banda-banda, may nagkakanta-kanta, dito sa Plazuela de Iloilo. Magabalik si Mr. Totong Villaruz and his fabulous band sa sining musical event. Kagdala nila ang variety of hit songs that are largely from the past years. Magasugod alas 6 sa gabi. And during the event, napulo ang mga Plazuela di Iloilo mugs ang iga-raffle sa tanan ng mga patrons. Pagka Domingo, July 10, siba naman kita bangod nga bukas ang ganhaan sang Latolda sa mag-a-attend sa regular Sunday Mass last 9 ini sa aga. Kag pangamuyuan ta ng aton ginaatubang global crisis, magadala sa aton palapit sa Ginoo. Plazuela di Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kag parang comfortable kita sa aton nga pagpamalaklon, tama gid kasulhay. Dito naman kita sa The Farmers Bazaar, bangod sang iya nga open air setting, kag kuluan naton, balakla naton sa mga kapagkaon nga ginahanda naton para sa aton nga mga pinalangga sa kabuhi. Sa tama gid ka kasarangan nga presyo, manindahan kita sa The Farmers Bazaar dira sa Plazuela di Iloilo. May mga isda, may baboy, manok, kag mga preska, may mga dagko nga pasayan, may mga kasag, may mga alimango, damo, no? Mga seafoods, unlimited. So, manindahan kita, ara ina makitaan sa lower level, kag kung sa mga panakot, kag iban pa, mga vegetables, mga prutas, nga kinahanglanon naton, saka kita dito sa upper level, sang Plazuela di Iloilo para sa aton yung pagpamalaklon naman, no? So, sa lower level, sa The Farmers Bazaar, mga isda, baboy, manok, kag iban pa, mga karne. Tapos dito sa babaw, ang mga prutas, mga ulutanon, kag iban pa. Hindi kita mabudayan kay may mga hagdanan nga nag-connect sa lower kag upper level parking areas, so that very easy para sa aton nga magsaka panaog dira sa upper level kag sa lower level parking area. Ang The Farmers Bazaar gintuko dinhi sa tion sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga mahatag sa aton ang safe marketing experience. Subong ang COVID-19 hindi nadako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa new normal. Ginapasiguro gid sa The Farmers Bazaar nga magapadayon man ini sa pag-evolve para nga padayon kita nga mahatagan sang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuelados. And now, we are ready to give you our next story diri sa kahapon lamang program. Guess kung sa diin ini naghikan, nangin habi niya naman ang pagpadala diri, no, sang iya nga mga istorya. Ari ang fourth letter, according sa iya, ni Miss G sang Iloilo. Dear Tita Regine. Hello, Tita Regine. I was supposed to send this last night, but I wasn't able to. Kaya nadula ako ng internet. You know what? Sugod nag-start ako send letter sa KLP, kag ginabasa mo, nasadyahan gid ako, tita,
That's why I keep writing sang stories ko. Kag feeling ko, nagbalik ang hobby ko sa pagsulat. Thanks for inspiring and motivating me, Tita Reg. It means a lot and it's priceless. Well, Tita, ang i-share ko subong amo ang about sa iban ko nga life experiences. Kag sugod sang nagsaylo na ako sa poder sa mga ginikanan ko year 2002. Tungod wala ako nagdako sa ila, hasta nag 7 years old ako. Do hindi kuya feel the way they treated me sa first week ko pa lang stay. Sing gitanay, sing alanay, kagagarot, Tita Regine. It was totally different sa life ko with Mama V and Papa C nga katawhay, ka-peaceful, kag halos pampered ako to katama. Bisan 7 years old na ako sa adto, ginahungitan pa ako gihapon. Ginahakwat-hakwat, kag gina-baby. Pero sa poder sang ginikanan ko ya tita, aga pa, singgitan ka na. Abi mo tita, at that time, I couldn't even feel nga bata ko nila. It was also hard for me to call my real mom nga mama. Kay wala ako na use tita. Kag I rarely called her or talked to her that time. Sa kay papa naman, layo man buot ko sa iya. Pero sa dalayon tita, nakaamat-amat naman ako adjust. Yes, it was hard, but I had to accept it. By the way tita, ginabisita man ako gyapon ni Mama V. Bisan ara nako sa poder sang parents ko, kay didto siya nag-stay sa mga kahinablusan niya man sang napatay si Papa C. Abi mo tita, kada bisita ni Mama V, gahibi gid ako, kagahambal nga sa iya lang kuya maupod, kay hindi gid ako gusto sa parents ko, kag hindi ako konforme sang ila pag sinalayo. So, nagstay siya sa balay, Tita Regine, para makaupod gihapon ako. One time, tita, nag-away si Mama V, kag si mama ko, ang biological mother ko gid, kay hindi si Mama V gusto nga ginasinggit-singgitan or nasing-alan lang ako tita. Kaysang sa ila ko poder, haluson ako makusi or mabakol. Nakusi lang ko na sa una ni Mama V tita kung gapangihi ko sa banig, bisan early pa. Wala pa ko ka-sleep. So balik sa away nila tita. Gusto ako bawion ni Mama V kag ipalayo sa balay. Pero hindi na magsugot ang parents ko. Naglain buot ni Mama V kag naglakat na lang siya anay tungod grabe gid away nila nga duha tita. Ti, sa nagalin si Mama V, subuan naman ako. Pero despite sa natabo tita, wala naguntat si Mama V sang pakigkita kag check sa akon. Pati sa eskwelahan tita, ginadulungan niya ako na snacks. Pero do kabad bala sa akon sa una, Tita Regine. Hindi, kuya gusto nga magpakita siya sa school. Kay nahuya ako nga ginadulungan pagkaon. Tapos damo ga tinulok, tita. Ti after ko nakuha sa nahatag niya, napalakat ko na siya yadayon. Uli ko na lang na value. Tanan, sang ginbayaan niya na ako, tita. Kag wala na, may nagaamusi na sa akon. Fast forward, naglakat siya sa Mindanao, kay may relatives man to siya. I felt guilty and sad, tita, sang wala na siya. Feeling ko, wala na ko kakampi. Kag after pila ka years, napatay na si Mama V, tita, sang dito siya nagstay sa Mindanao. Istorya sa mga relatives niya, pero milang ko no siya nasubuan, kada tulog niya, tita. Kagabi mo, kada tulog niya, open gid na iya nga right arm or ginauntay niya maghigda siya. Kay permi niya ginaisip nga gaulon man ako gihapon sa butkon niya. Oh, very touching. By the way, tita, I forgot to include this story ko about sa iya. Isang una, permi gid ako gaulon sa butkon niya hasta matulugan ko. Kagabi mo, tita, ang last niyang ginhambal before siya mapatay, nahidlaw gid siya kuno sa akon, kag hindi ko madula sa isip kag heart niya, hasta sa ulihin niya nga ginhawa. According na sa isa niya kahinablos. Napatay siya, tita, nga open ang iyang arm, thinking
Ngayon, I was still with her and she was also with me. Bisan wala na siya. It makes me cry kada madumduman ko. Bale, ginpadala diri sa Iloilo ang iya nga bangkay tita, kag diri siya ginlubong. Balik sa parents ko, miserable ang life ko. Aga pa ko nagabugtaw tita sang una, gatigang, kagadigamo, before magpa-eskwelahan. Hindi man kami tama, gitani kapigado tita, pero tungod may pagkatamad, kag may bisyo parents ko, gaantos man kami gihapon. Bisan duha pa lang kami kamag-utod, kay grade 6 na ako, kag natawo ang next ko nga manghod. Abi mo tita, naka-experience ako. Ngang duha ko ka tsinelas, puro lusbot, kag ginabutangan lang alambre para hindi mabitas. Ginalakat ko lang permi pakadto sa eskwelahan, kay lapit lang. Ang balon ko tita, sa elementary ako, 2 pesos lang. Kay ang 5 pesos, ginatunga pa na namon sa manghod ko. 3 iya, 2 lang akon. Pero ano man di mo bakal, sang 2 pesos tita, bobot nga dulce 4 ka bilog kay tagsalapi. Kagabi mo tita, kung recess, ay nagalanat lang na ang mata ko sa mga classmates ko. Kay damo ilaya balon, kaginabakal kung recess na, tinawya man kumangayo. Gusto na lang ako magpamusi-musi sang mata kag magpanagitlon. Nagapuli ako kada lunchtime tita, tungod lapit lang ang school. Pero may mga times, kapag abot mo sa balay, ang panyaga mo, masakit pa nga mga tinaga. Hambalon ka lang, nga nagpuli ka pa, kay wala ka man di kanon. Way tabugas. Gatulo lang luha ko tita, kagalakat, balik sa eskwelahan, nga wala unod ang tiyan. Fast forward, tita. 11 years old lang ako sadto. Sang gabantay ako ya bata, ikaduha ko nga manghod. Bale, ikatatlo. Tapos after 2 years, naduga nga naman. Hindi lang bantay, tita, kundi pati palabas ang lampi nila. Ay, ambot. Feeling ko, 11 pa lang ko daw nanay na kuya, batang ina. Char. So wala, kuya ka-enjoy mayo, kay iba niya gihinampang, ay ako ya gabantay bata. So nag-high school na ako tita, 20 pesos na ang balon ko. Gabalon lang ko kanon. 5 pesos ang plete that time, kag ang sudan, tagpulo. Di, may 5 pabilin, pagbayad sa mga photocopy. Pagbuhi na sa hapon, ginalakat ko lang papuli, kay hindi man gid tama kalayo tita. Sang high school ako, permi ako yan nagalagaw sa mga radio stations. Halos na bisita ko tanan nga FM stations diri sa Iloilo. Nakalagaw man ako da sa Bombo sa Star FM when I was 15 years old. Tarayan ako tita sa una. Amo na nga damo ako friends nga DJs kay gusto ko man mag-DJ tita that time. Nakaagi ako guest DJ sa isa ka FM station pero hindi ko na lang pag-mention. So, amo to tita. Padayon sa high school life ko, hindi ako yung matutom nga student. Gatuon lang ko ya kung may exam. Hindi man maalam gid, pero okay man akong grades, kag average tita. Why man ako nagakawigit sa top 3? Kay may top pa na sa una tita sa classroom, kag may certificate man. Kisa top 1 ako, kisa 2, kisa 3. Pero iban ko nga classmates, gahambal, nga nadala lang ako sa top, kay sip-sip ako kuno tita, ha ha ha. Close abi ako tita sa mga teachers ko, pero it doesn't mean tita, nga nagtaas grades ko, tungod sa pasip-sip, no? Duh. With matching. Open parenthesis and close parenthesis, raising my right eyebrow and rolling my eyes. Imagine nyo na lang expression niya, no? Joke lang, tita. Kada may group activities or presentation kami, tita, ako permi ang leader, kay nag-represent or ga-report sa tunga. Bale, medyo kabalan ako daan sa una, tita, kag confident sa mga muna nga bagay, like reporting, presentation, kag public speaking. Pero subong, nga nagaedad, nahuya nako, bisan mag-MC. So may times nga ga-eskwela ako, bisan wala balon, tita, kisa nasugo lang ko na sa iban ko nga teachers, kag suhulan, para lang makakwarta, like, panglaba sa ilabalay.
pang-record quizzes, kag pati pangkuha uban. Te, papisan-pisan man ko Ya, di pa na pang balon-balon lang or pang bakal papel kag ballpen. Kag by the way, tita, halos tanan ko nga uniform sa una, hinatagan. Pati sapatos, amo na nga lain ako niya sapatos, tita. Dumduman ko pa, may sapatos ako yung nga brown, nga daw bulldog, kag daw bunjing tulukon, kay naka-uniform ako. Tapos kaagi man ko sapatos, nga may gisi. Natabunan ko lang ang gisi para hindi kitaon. Tsaka. Di alangan mainarte pa ako, kay wala inog bakal. Tapos may isa ako ka-teacher, nga nagmuno tita, nga tanawan nyo bala si, si G. Bali, akong nga name, no? Bisan pigado lang, hambal niya. Bisan pigado lang, pero puti medyas niya. I didn't know, tita, kung i-take ko ato nga compliment or insult. Di sa isip ko lang, ay, kung pigado gali, dapat gangitong ito medyas, how? Da. Pati, tita. So, bali, tita, close ako sa iban kong mga teachers adto. Kumbaga, daw teacher's pet, Pero I was not sip-sip. Friendly lang gid kuya Abi sang una, tita. Kag appreciative. Gahatag man ako daan letter sa mga teachers ko nga nahamutan ko before. Though thank you letter lang. Kag appreciation bala, tita. Well, bisan to the maximum level ang kamaldita ko, pero hapos man ako pakisamahan, tita. Kag approachable. Amo na ang ginabuligan nila ako kahit papano. Kag kung may alamutan kami kisa sa klase per group, wala na lang ako nagaamot. Kay ako ang naga-present sa report sa klase. Amo na part ko. Thankful man ako kay God for giving me those people sa life ko. Nakabulig gid to, hasta naka-graduate ako sa high school. Kag pag-graduate ko high school, tita, I was just 16 that time. Amo na to, pagpaobra sang parents ko sa akon. So, 3 years gid ako nag-stop, kag nag-obra sa sulod balay. Sa Kalanan, sa bakery, kag kundiin pada, tita, like what I said sa una ko nga sulat. Ang sweldo tama kagamay, kag gina-advance na sang parents ko. Bisan bag-o pa lang ako nag-start sa ginaobrahan ko. Ti bongga Ginsunod ko ang gusto nila, tita. Tungod ginikanan ko sila. Kag gusto ko man sila buligan, bisan sa gamay nga paagi. Na-experience ko, tita, ang kabudlay, kag ang kalain nga treatment sa iban ko nga mga nangin-ama. Ginasing-alan, wala ginasweldohan, tagpila ka binulan. Kag naka-experience ako, tita, work 16 hours a day sa isa ka kalanan. Kag 3 hours lang ang sleep. Hasta nagmasakit ako, tita. Fast forward. Sa na-share ko na sa first letter ko, nga nakatapos ako college, tungod full scholar ako. After ko nakagraduate, tita, why ko anay nag-work, mga pila ka months, kay nagpahuway ako. Sa nag-apply na ako work, tita, syempre, gamay man sweldo, sa first job ko, bisan may degree ako, tita, kag hindi man gyapon kaigo sa family ko. Kay that time, pati manghod ko nga may asawa kag pamilya, nagastay man sa balay, tita. Pati kisagatas, kag diapers ang bata nila, akon man. Nag-decide ako, tita, nga mag-work sa duha ka companies. Ang schedule ko, 8 a.m. to 12 noon sa isa ko company. Tapos, lunch ko na, 10 minutes. Kisa wala na lang ako nag-lunch. Ka-crackers na lang ako or tinapay, samtang nagabiyahe, pakadto sa isa ko naman ka-work. Mga 20 to 30 minutes ang biyahe, tita. Kagang schedule ko naman dito, 1 p.m. to 11 p.m. Wala day off, kay may church man ako pag weekend. Yes, I had to work harder, tita, para makahelp sa family ko. Like, bayad bills, food, kag kung ano pa dira. Need ko man suportahan ang mga manghod ko nga 4 kabilog. Kag syempre, para ma-provide ko man needs ko, tita. Pero nagmasakit naman ako, tita, tungod grabe akong schedule sa work that time. Dog-daog ko pa ya ang pamilyado, kag damo sa laguron.
Nagtaas ang akon nga WBC or white blood cells, tita, tungod siguro sa pulaw, overwork, kag stress. Gin-give up ko ang isa ko ka job, kag nag-focus na lang sa isa, kay mas okay gawa ang sweldo kahit papano. Pero bisan okay ang sweldo ko, may mga times nga ginakulang ako gyapon, tita, kag naga-loan ako, bisan 10 to 10% or 15% ang saka, kay syempre damo akon sa laguron. Pero good payer man ako, tita. So amo na damo man ka pa utang. Well, makapoy, tita, kay I was physically and emotionally drained. Permi, kay hindi ko na ma-enjoy ang akon nga sweldo. Bisan ga baka ako work. Mas ginauna ko na lang permi ang needs. Pero that's life. So fast forward, tita. Samtang naga-work ako, busy man ako sa church, kay nag-study ako ministry. Kay nakagraduate na ako last year, tita, with God's help and mercy. Bisan grabe ako ka-busy that time, gin-adjust ko gid mga schedules ko para lang makapadayon sa ministry class. Bale, kung sa iba niya religion, tita, madre or pastora ang tawag nila. Sa amon church, hindi amo na ang tawag. Bali ang tawag, tita, hindi lang pagbasaha kung ano ang tawag. It doesn't mean that I am not proud kaya hindi ko pag ipa-mention. Of course I am. Bali ang tawag, tita, amo ni. For my eyes only, sorry, kamudira. So I really wanted to serve God since I was a kid, tita. Kaysang bata pa ako, gamay ko lang ang hulag or kinahanglangon nun, gadangop ako dayon kay Lord. Kag halos tanan ko nga prayers, ginasabat niya. Bata pa ako, ma-feel ko gid ang protection kag guidance niya, tita. Thanks be to God. Fast forward, tita, pila man ka companies ang ako nga naobrahan, pero nag-resign man ako. Dumduman ko ang hambal ko, tita, ligad sa una ko nga letter, nga wala ako nagadugay sang una sa mga ulubrahan ko, kay mas maldita pa ako sa mga ama ko, with matching laughter. So sang company naman ako, tita, naglabot man sa point nga hindi ako konforme sa mga policy kag rules nila tsurva ek-ek. So, naghalin ako, tita. Hindi man sa may attitude ako, pero siguro ara lang gid ang pagkamaldits kagka-perfectionist ko kisa, tita. But I am also nice and funny to be with, humble sa mga friends ko. So balik sa ako nga work, naghimo na lang ako sa ako nga project or gamay nga business para flexible ang schedule kag ma-adjust ko anytime, tita. Kay busy ako sa life ko. May mga tinawong man ako under sa project ko, tita, pero gamay lang. Ako man ang naghimo sang policy kag rules para madisiplina ako man pati self ko kag fair man sa tanan nga employees and clients. I also became a little bit kinder, more patient, more considerate, and more understanding, tita, in dealing with them. Kay syempre, grabe man ang inagyan ko sang una, so nagaobra pa ako sa tao. Sa subong, tita, sa nahambal ko na sa imo ligad, naga-work from home ako, kag wala naman ako utang. Bale, ako naman ang damo sulukton. Well, chill lang ang obra, hindi stressful. Syempre naagyan ko na ang stage ng life ko, tita, nga grabe nga obrahanay kag pangabudlay, pero ang sweldo gamay-gamay. Then, hindi ko pa ma-enjoy. Subong, tita, I can say that with God's help and mercy, okay na akong life. Doga chika-chika na lang kuya para makakwarta, kag chill-chill lang. Tapos pagbugtaw ko subong, makaon na lang ko kag mga pe, tapos start na work. Pero sige lang gyapon kayod, tita, kay ang parents ko now, wala work. Pero damo sila utang. And I'm still helping them, syempre, pati siblings ko. Pero okay lang, kay kaluyan, mabakal ko naman, mga gusto ko, naging deprived sa akon sang una. Like shoes, bags, bayo, kag tanan nga wala ako sang una, tita. Kag mga wala ko na bakal, sa nagabaka-baka pa ako work. I am blessed, tita. Kag kung anong man ako subong, it's all because of God. Amo na, nga sa iya ko na lang ginatugyan tanan, and I always depend on Him.
That's why serving Him is always my priority, no matter how busy I am sa ibang aspect sa life ko. Thanks be to God. I really believe, tita, nga without Him, wala kita may mahimo. Amo na nga dapat always kita thankful bisan sa mga rough times sang life ta. Before kita mag-share sang problema ta sa tawo, mauna kita anay permi sa Ginoo. Masubo, masadya, frustrated, successful, kag kung ano man ang inagyan ta sa life, dapat pasalamat kita gihapon. And of course, dapat our hope is always in God. So thank you so much for reading my story, Tita Reg. Medyo malaba ni gawa. Gina-look forward ko gid makita ka, tita, maybe this month or next month, kay super busy gid ako ya, tita. As in, diri man na ako sa 2nd District. Wala abiga exist ang day off, kag vacation sa schedule ko. So amo na nga gabi or late at night na ako may time nga magsulat sa imo. Kay di man ako makatulog. Well, I'm a night owl, tita. Active ako sa gabi. So thanks, Tita Regine. God bless. Love, love, kid. I will always remember you in my prayers. Hugs. Best regards, Miss G. Miss G, thank you so much again for another letter, and I am very happy para sa imong nadangtan sa imong kabuhi, because as you keep on writing to us, mas nakilala ka namon ang imong mga inagyan, ang mga masubo, especially ang mga kabudlay gid, no? Sa nagabaka-baka ka na at a very young age, nagapanrabaho na ikaw. And then yung amo na kahapos, no, nga maka-adjust ikaw halin sa isa ka life nga very very comfortable ka, and then nag-transfer ikaw sa do lain naman, no, nga dynamics, lain naman nga culture ang imong ginpangatubang. Minudlayan ka man at first, pero kanami because you said naka-adjust ka man, and at the same time nagtubo man ang imong buot para sa kag ang pagpalangga mo sa imong kaugalingon gid nga mga ginikanan. Pero ka very touching, no, atong part nga gahambal ikaw napatay ang imo nga Mama V, ang nagpadako gid bali sa imo, ang una mo nga nakilala nga imo nga mama, than your biological mother. Napatay siya siling mo nga naga-open ang iyang tuo nga butkon because naandan niya nga sang ara ka pa sa ilang puder, kung mag-sleep ka mo, dira ka gid nagaulon sa iyang butkon. And so sang ato na siya sa malayo, it only showed nga amuya ka na ka-miss and amuya ka na ka-love. Too bad lang, no, because malayo gid siya sa imo, kag ikaw diri you are so focused naman sa pangita trabaho, kag also sa imo nga pag-eskwela, pagbulig sa imo nga kaugalingon nga mga ginikanan. But it's good nga diri man gali siya ginlubong, and so I believe ara ka gid kag maybe nakaserbisyo ka pa, no, during sang iyang week, kag napangamuyuan mo gid siya, nakita mo gid siya before siya nga ginlubong. They were good people, no, ini si Mama V mo kag si Papa C mo, but it's just that daw ka early pa sa nadula na sila diri sa kalibutan. But anyway, siguro ang ilang nga pagtatap sa imo nga ginpuno kagid nila sa pagpalangga, do preparation na ina siguro, no, sa imong pagpangatubang sang mga challenges sang ara ka na sa poder sang imo nga mga ginikanan nga hindi ba lang siling do hindi ikaw ang type, no, nga naggot-got gid todo, nga daw naaki gid todo, nga daw may mga hugot sa imo nga kaugalingon because napuno ikaw sang pagpalangga ni Mama V mo kag ni Papa C mo. Nga I guess it's a very big factor para nga mahulas lang sa imo, no, nga mag-adjust kag maka-blend ka man sa imo nga mga ginikanan sa imo nga matuod gid nga pamilya. Although I do not know if pati ang singgitanay na ka-blend ka man
Joke lang. But anyway, it also showed no how strong you are as a person. Kay ti bisan ano ka budlay no ang mga napang-agyan mo ato halin sa imong pag-eskwela, hasta sa imong pag-untat, sa imong pagpanrabaho, sa imong pagpangita sa obra. Wala ka nag-give up pero open ka gidya sa tanan nga mga challenges kag you accepted them all no with courage. Kag wala ka ginakulbaan to experience new things kag amo ginaya ang manami dira. Kumbaga gin-test mo man ang imong kaugalingon tub-tub diin ka gid. Kag wala mo gin-close ang imong self just because may mga kahadlok ikaw sa pagpangabuhi. So okay ka lang kung ano to ipaobra sa imo, sige lang, obrahon mo lang. And well, we know no that in the end, damo-damo ikaw sa mga na-learn. Damo-damo ikaw sa mga nangin arma sa imong pagpangabuhi subong. And what is good pagid is that ginpursue mo ang imong vocation. Kaganami because sa imong life subong nakitaan mo man though orchestrated gid ni Lord nga from that kind of situation nakakadto ikaw to what you are now kag gahambal ikaw no nga ever since siya lang gid ang imong dalangpan, siya lang gid ang imong ginapangayuan sang bundig. And now siguro may big mission gid sa Lord para sa imo, and ako nagapati no nga you are very prepared, and at the same time gina-welcome mo kung ano man ina ang mga igapaobra niya para sa imo. Best regards to you also, Miss G. Salamat again for another story nga share mo dili sa KLP. And so, kamo man dira mga kabombo, kumusta naman ang inyong mga istorya? Share also, isulat kag ipadala na. Care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or you can email anytime sa bombo_Iloilo at bomboradio.info. So, pabuton ko ang inyong mga sulat dira. Never be afraid, no? Take the risk. Get out of your comfort zones. Share your stories. Inspire us. Maraming salamat sa inyong oras. Magapanumbalik ako, buwas, for another set of beautiful stories diri lang sa kahapon lamang program. Sa gihapon, ininyo lagad. Si Tita Regine, nagpasalamat din sa inyo. Good afternoon.